Hindi magtandog sang electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kunang metallic object sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang Ang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ika-23 sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Statement shirts, bawal daw sa zona venue at ilan pang mga paghihigpit, ipinaalala. Ilan pang opisyal itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa international news, mahigit 1,700 nasawi dahil sa heatwave ang naitala na doon sa Spain at maging sa Portugal ayon sa WHO. Ang panukalang upgrading ng Office of the Government Corporate Council na veto ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ating police report, 2 drug courier mula sa Quezon nahulihan ng mahigit 7 milyong pisong halaga ng droga. Yung nangyari ho ito doon sa Negros Occidental. At sa international news, ang US naglabas ng panibagong $270 million para sa military aid sa Ukraine. Sa balitang palakasan, Mexican legend Juan Manuel Marquez binatiko sa mga personalidad na hindi boksingero na lumalaban sa ring tulad na lamang ng mga YouTubers at social media stars. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Ang unang sona ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, brings you the special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Yan at iba pang mga kaganapan, ihahatid sa inyo live ng mga Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Alas 4 ng hapon, Lunes, Hulyo 25, dito lamang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Mahigpit na ipagbabawal sa Kamara ang pagsusuot ng damit na mayroong nakasulat na political message sa unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa araw na yan ng Lunes. Nakapaloob ito sa memorandum na ipinalabas ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza. Base sa panuntunan, kailangang ang lahat ng dadalo sa SONA, physical man o sa video conference platform, ay dapat na magsuot ng barong Filipino para sa lalaki at Filipiniana naman para sa babae o ang naaayon bilang business attire. Kailangan ding nasa loob na ng plenaryo ang mga dadalo dakong alas 3:30 ng hapon. Ang cellphone, radio transceiver at mga gadgets ay dapat na nakapatay habang nasa loob ng plenary hall. Bawal din ang pagpapapicture sa rostrum ng plenaryo kahit tapos na ang SONA o nag-adjourn na ang joint session. Hindi rin papayagan ang pagdadala ng backpack, malalaking bag, inuming nakalata at bottled water sa loob. Habang papayagan naman ang mga pabonggahan ng damit basta pasok ito sa temang Filipiniana o kaya naman ay business attire. Sa atin pang mga dagdag na balita,
Nagtalaga pa ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng mga karagdagang opisyal para sa kanyang administrasyon. Ang mga ito ay nai-appoint nitong mga nakalipas na araw hanggang ngayong weekend. Kabilang narito sina Franz Joseph George Espina Alvarez, Acting President at Chief Executive Officer and member ng Board of Directors ng PNOC Exploration Corporation. Ikalawa, si Rosalia Villegas de Leon. Siya naman ay treasurer ng ating bansa. At Philip Jones Luwilier, ang Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the Kingdom of Spain. Kabilang ho dyan ang saklaw niya, yung Canary Islands. Si Pedro Ramirez Lelo, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the State of Israel. Emmanuel Buenaflor Salamat, Executive Director, National Secretariat of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Epimaco Densing III, Undersecretary for the Department of Education. Prospero De Vera III, Chairperson, Commission on Higher Education. Ferdinand Galvez Sevilla, President, Philippine Public Safety College, Department of Interior and Local Government. Benny Diaz Antiporda, Acting Administrator and Member ng Board of Directors of the National Irrigation Administration. Monica Prieto Teodoro, Special Envoy of the President to the United Nations Children's Fund o UNICEF. Rafael Lutilla, Secretary of the Department of Energy. Alex Quiros, Chairman ng Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporation, ang mga naitalaga ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa iba pang balita, iniulat ng independent group na Octa Research na tumaas ng 16% ang COVID-19 daily positivity rate o ang porsyento ng mga nagpupositibo sa sakit sa National Capital Region. Ito ay bahagyang pagtaas sa unang iniulat na 14.65 positivity rate sa rehiyon ng Octa umaga ng Biyernes. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, ang 1 week na growth rate naman sa bagong kaso ng COVID-19 cases ay bumaba ng hanggang 15%. Mayroon namang average daily attack rate o ADAR o yung tinatawag na average number ng bagong kaso sa isang period ang NCR na nasa 6.43 sa kada araw bawat 100,000 populasyon as of July 22. Pagdating naman sa healthcare utilization rate sa NCR, ito ay nasa 34% sa kasalukuyan habang ang ICU occupancy rate naman ay nasa 26%. Maikukonsiderang nasa critical risk ang healthcare utilization at ICU occupancy rate kapag ito ay nasa mahigit 85% na. Ilan nga sa mga top regions na nakapagtala ng kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 2 linggo ay ang National Capital Region na mayroong 11,112, sinundan niya ng Calabarzon na may 6,592 COVID cases, Central Luzon 3,007, Western Visayas 2,309 at sa Central Visayas na mayroon namang 1,222. Bombo International News. Iniulat ng World Health Organization na nasa mahigit 1,700 katao na ang nasawi bunsod ng heatwave na nararanasan sa Iberian Peninsula pa lamang. Kaugnay nito, nananawagan ang World Health Organization ng joint action para talakayin ang climate change. Ayon kay WHO Regional Director for Europe Hans Klug, sa nakalipas na mga dekada, daan-daang libong tao na ang namatay bilang resulta ng matinding init sa panahon ng nagpapatuloy na heatwave na kadalasang sinasabayan pa ng wildfire. Ngayong taon anya, natunghayan na mahigit 1,700 deaths dahil sa kasalukuyang heatwave ang naranasan sa Spain at Portugal. Binigyang diin din ng Regional Director na ang pagkakalantad sa matinding init ay madalas na nagpapalala pa sa dati ng kondisyong pangkalusugan at binanggit din nito na ang mga individual gaya na lamang
lamang ng mga sanggol, bata at matatandang tao ang siyang nasa or nalalagay sa panganib. Ayon pa sa regional head ng UN Health Body na ang mga gobyerno ng mga bansa ay kailangang magpakita ng kanilang will at leadership sa pagpapatupad ng Paris Agreement na nagtakda ng layuning limitahan ang end-of-century warming sa 2 degrees Celsius o katumbas niya ng 3.6 degrees Fahrenheit above pre-industrial levels at hindi dapat lalagpas sa 1.5 degrees Celsius. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan pa mamaya mga kabombo sa ating tuloy-tuloy na balitaan ang mga update dyan sa Kamara de Representantes, kaugnay pa rin ang mga paghahanda dito sa nalalapit na sona ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa ibang balita muna, Office of the Civil Defense wala raw nakikitang problema sa paglipat sa kanila ng COVID-19 response. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, ito ay bilang kumbaga pagpapahupa na rin sa pangamba ng ilan na baka maapektuhan nga yung pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic, yung hakbang na paglilipat sa National Task Force Against COVID-19 function sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Partikular na ang sumasakop dito ay yung Office of the Civil Defense. At kaugnay nga niyan ay wala namang inaasahang malaking pagbabago sa maging trabaho ng NDRRMC. Ngayong nilipat na sa kanila ang tungkulin o mandato ng National Task Force Against COVID-19. Sinabi ni DND spokesman Director Arsenio Andolonga na hindi na sila naninibago dahil miyembro rin naman ng NTF Against COVID-19 ang naturang ahensya o yung NDRRMC. Ang mangyayari lamang daw ngayon ay magiging hands-on na sila sa usapin ng pagtugon ng bansa sa pandemya ng COVID-19. Ang NDRRMC ay nasa ilalim ng Office of the Civil Defense na nasa pangasiwa ng Department of National Defense. Ayon pa kay Andolonga, tuloy-tuloy lamang ang pagkipag-ugnayan nila sa Department of Health. Kaugnay rito at ang kagandahan ay miyembro rin naman ng konseho ang Department of Health kaya wala silang nakikitang magiging problema. Paliwanag pa ni Andolonga, gaya ng pagtutok ng NDRRMC sa tuwing may kalamidad, ganito rin ang gagawin nilang pagtrato sa pagtugon sa pandemya ng COVID-19 na dagdagan lamang niya ang mga bagay na kanilang tututukan. Isa pa niya sa magandang dulot ng paglipat sa kanila ng tungkulin ng NTF ay tuloy-tuloy lamang ang kanilang ginagawang trabaho kaugnay sa pagtugon sa pandemya mula pa noong 2019 kaya hindi na ito magiging mahirap pa. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Director Andolonga. Tuloy-tuloy naman ang aming pakipag-ugnayan sa kanila, no? Even before na this malaki na transfer na or absorb ng NDRRMC ang task force for COVID-19, palagi na kami nagko-coordinate yan at we are always Yan ang bahagi ng pahayag ni Director Andolong. Ang magiging challenge na lamang dito, Bombo Dennis, ay hindi pa tapos yung COVID-19 pandemic at meron pang mga naglalabasang mga bagong variant at inaasahan natin na ngayon, simula by next month ay paparating na yung mga bagyo, mga panahon ng tag-ulan na rito ay talagang magiging abala pa lalo ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Bombo Dennis, Bombo Ever. Bombo Raymond, ang concern ko rito, yung tungkol doon sa mga pinapairal na alert level system. Meron bang adjustment na gagawin dito ngayong ito ay under Office of Civil Defense na hindi na yung original structure ng IATF, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, Bombo Dennis, existing pa naman yung Interagency Task Force Against COVID-19, yung IATF, at ang pinagtibay pa naman o kaya ay pinapanatili yung alert system
So wala pang pagbabago dyan. Ang National Task Force Against COVID-19, ito kasi yung umbrella organization or agency, ika nga, na ito yung sumasaklaw sa IATF. So far ay wala namang pagbabago in terms doon sa organizational at sa mga functions dahil tama naman si Director Andolong, yung Department of Health, DSWD at ilan pang mga ahensya na miyembro din ng IATF at ng NTF ay nasa ilalim din o miyembro rin sila ng NDRRMC, Bombo Dennis. Okay. Well, just last point, Bombo Raymond, yung function ng NDRRMC ay mananatili yung kabuuan, yung pag-handle dito sa mga disaster. Walang babaguhin, walang ililipat naman sa ibang ahensya, knowing na may binubuo nga na Department of Disaster Response or Resilience, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Dennis, unless na meron ng may pasang batas para sa pagbuo ng Disaster Department, Office of the Disaster Department o ano man yung itatawag nila kapag may pasang batas, ay saka lamang magkakaroon ng pagbabago na. Pero for now, as we speak, dahil may batas na lumikha sa NDRRMC, ay matili yung kanilang function na in charge doon talaga sa pagtugon sa panahon ng kalamidad, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinasa. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. At abangan humamaya sa ating balitang palakasan. May reaksyon daw itong boxing legend na si El Dinamita Marquez doon sa mga nagsusulputan na nakikipaglaban ng boxing sa ibabaw ng ring, kahit hindi naman mga boksingero, para lamang doon sa kanilang mga views na makukuha sa pamamagitan ng internet. Sa dagdag pang balita, nag-iingat ng Embahada ng Pilipinas sa mga Pinoy na nasa Libya matapos na sumiklab ang sagupan doon. Ayon sa inilabas na statement ng Embahada, sa data kasi ng Libyan Emergency Services, nasa 13 katao ang naitalang nasawi matapos na sumiklab ang bayolenteng sagupan sa pagitan niya ng armadong mga grupo doon sa Tripoli. Yan ay gabi ng 21 ng Hulyo. At sa kabutihang palad ay wala naman daw Pilipino doon sa Tripoli ang napaulat na nasugatan. Sa kabila nito, patuloy pa rin na nakasubaybay ang Embahada ng Pilipinas sa sitwasyon doon sa ground at nakahanda na magbigay ng emergency assistance sa mga kababayan natin na maapektuhan ng naturang insidente. Tumindi pa ang tensyon sa nakalipas na buwan doon sa Libya, sa gitna rin ito ng labanan ng dalawang prime ministers para sa kapangyarihan na pagpapasidhi pa raw ng pangamba ng panibagong conflict sa 2 taon na nakalipas ay yung landmark truce na nagtapos na sa itong mapaminsalaho kasi na sinasabing magtatangka dito sa Eastern Military Chief na si Khalifa Haftar para sakupin daw yung pwersahan ang bahagi naman ng Tripoli. Samantala sa iba pang balita, isang Pilipinas sa mga bansa sa East Asia at Pacific region na may pinakamataas na learning poverty rate o ang porsyento ng 10 taong gulang na mga bata na hindi nakakabasa at nakakaintindi ng isang simpleng teksto sa edad na 10 o sa pagitan ng grade 4 at grade 5 sa ilalim ng K-12 system ng bansa. Sa panibagong report mula sa World Bank na siyang sumusubaybay sa kalidad ng edukasyon sa rehiyon, lumalabas na siya mula sa 10 mga batang Pilipino na edad 10 taong gulang ay nahihirapan pa ring magbasa kahit simpleng teksto lamang. Batay sa pagtaya pa ng World Bank, aabot sa 91% ng mga bata sa Pilipinas na nasa late primary age ay hindi marunong magbasa.
Kumpara naman sa mga karatig na bansa sa rehiyon, ang learning poverty rate sa bansa ay mas mataas ng 56.4 points at mas doble sa regional average naman na 34.5%. Saad ng World Bank na ang nakikitang problema ay dahil sa significant number ng out-of-school youth. Sa Pilipinas kasi 5% ng primary school age children ay hindi naka-enroll sa paaralan. Tulad na lamang karamihan sa iba pang mga bansa, mas mataas ang learning poverty sa Pilipinas sa mga kalalakihan kumpara sa mga kababaihan. Tinukoy ng World Bank ang dalawang dahilan. Una dito ay nasa 5.1% ng mga batang lalaki ay out-of-school youth habang nasa 4.8% lamang sa mga batang babae. Ikalawa, ang mga lalaki ay nasa 91.7% sa mga ito ang maliit ang tsansa na makaabot ng minimum proficiency sa pagtatapos ng elementarya, habang nasa 89.2% naman sa mga batang babae. Base din sa latest data mula sa Washington-based lender, lumalabas na ang Pilipinas ay isa sa lower middle income economies. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan ho mamaya. May update ho tayo. Ang Estados Unidos muli hong nag-allocate ng karagdagang pondo para tulungan ang Ukraine sa nagpapatuloy pa rin na gera kontra naman dito sa bansang Russia. Batay nga dito sa latest information ng Estados Unidos. Samantala mga kabombo, pangalawa na ho ito na na-veto ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-veto nga ng Chief Executive ang Senate Bill 2490. O ito yung House version naman ho nito, yung House Bill 9088. Ito ho yung pinamagatang Act Strengthening the Office of the Government Corporate Council o OGCC. Ayon sa Pangulo, may mga provision kasi ang naturang bill na maaaring bumangga o kumontra sa iba pang umiiral na patakaran ng pamahalaan. Partikular na rito mga kabombo, yung posible raw na paglabag sa One Trust Fund policy ng ating gobyerno. Maaari din mga kabombo na maapektuhan ang relasyon ng ahensya at ng Department of Justice na may halos sa ilang pagkakapareho dito sa kanilang magiging papel sa pamahalaan. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nagiging maingat lamang ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-aproba ng mga panukala upang matiyak na pasok ito doon sa mga pamantayan ng administrasyon. Naipasa ang bill noon pang 18 Congress at naihatid dyan sa Palasyo Malacanang, ngunit hindi na ito napirmahan ng nagdaang Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Bombo Police Report. Nasa dalawang drug courier mula sa Quezon nahulian ng higit 7 milyong peso na suspected shabu sa Negros Occidental. Kaugnay ng balitang yan, alamin sa nagkalap na report ng Bombo Radio Bacolod. Inaalam pa ng mga otoridad ang source ng mahigit 7 million pesos na halaga ng suspected shabu na na-recover mula sa dalawang babae sa isinagawang drug bypass operation sa Seaview, Barangay Ginhalaran, Silay City, Negros Occidental alas 11:40 kagabi. Umabot sa halagang 7,140,000 pesos ang na-recover mula sa mga subjects na sina Razel Yam Gamazan alias Tomboy, 37 anyos at Lenny Nava alias Nene, 40 anyos, parehas na sari-sari store owners at mga residente ng Barangay Pasong Tamo, Tandang Sora, Quezon City. Ang operasyon ay sinagawa ng joint elements mula sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6, Silay City Special Drug Enforcement Team at Silay City Police Station laban sa dalawang suspects na parehas na tinuturing na high-value individual. Magkasamang nagsagawa ng transaksyon ng dalawa sa pagbebenta ng dalawang sachet ng suspected shabu sa police pusher buyer sa halagang 30,000 pesos. Na-recover naman mula sa mga suspects ang siyam na malalaking knot-tied transparent plastic bags at 29 na sachet ng suspected shabu, 5,000 pesos na proceeds money
money, isang cellular phone at ilang non-drug items. Ang suspected shabu ang tinatayang may bigat na 1,050 grams at may standard drug price na 7,140,000 pesos. May nakuha po tayo na mga 29 na tagi-isang bulto, mga 5 grams po yun. Doon din po nakalagay sa bag niya. Tapos mayroon po tayong siyam na malalaking mga more or less mga 100 grams po yun. Nakalagay po yun sa sa isang sealed na lagayan po ng gatas. Yung parang foil niya nakapaloob doon. Nabalot siya ng plastic tapos ng surgical gloves. Ang mga suspects na nasa kustudiya na ng Silay City Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. May nangyari hong pamamaril at may naitalang patay. Meron din hong kritikal. May update ang Bombo Radio Iloilo. Isang patay, isang kritika sa nangyaring pamamaril ng tiyuhin sa barangay Panalian, Maasin, Iloilo. Ang biktima ay ang magkakapatid na 7 at 11 taong gulang at pawang pamangkin ng suspect na si Samuel Motibo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Richard Lau, hepe ng Maasin Municipal Police Station, sinabi nito na mismong suspect ang pumunta sa bahay ng mga biktima dalang isang homemade 12-gauge shotgun. Aniya, nang dumating ang suspect sa labas ng bahay ng mga biktima, biglang kinuha ng tiyuhin ang kanyang baril at pinaputok. Agad na dinala sa hospital ang 7 taong gulang na pamangkin, ngunit binawian ang buhay dahil sa sugat sa ulo nito. Sugatan naman ang nakakatandang kapatid nito matapos na tinamaan sa kanyang balikat at dibdib. Ayon pa kay Lau, lumabas sa investigasyon na may dating alitan ng suspect at ama ng mga biktima. Sa ngayon, nagkakulong na ang tiyuhin sa Maasin Municipal Police Station at makakaharap ng patong-patong na kaso na murder in relation to RA 7610 with the use of unlicensed firearm at kasong homicide. Sinabi rin ito na alam din naman ng suspect na nasa loob ang mga biktima. Nahuli natin ang suspect sa pagbaril ng dalawang minor de edad na pamangkin din ng ating suspect. Sa kasalukuyan po, ang 11 years old nito ay nasa hospital at nasa establi na pong kalagayan. Samantala, itong 7 years old ay kinonsider dito na dead on arrival. May dati po silang alitan at ng gabing yun, so doon nagkaroon sila ng matinding pag-aaway. At pinuntahan ito ni Samuel Motibo sa bahay mismo ng ating biktima at saka pinagbaril ng homemade shotgun. Kaya natamaan itong dalawang minor de edad. Hindi natin ma-establish po, sir, kung malang talaga yung ang target kasi makikita naman ng suspect doon sa bahay na gawa sa kawayan na may tao talaga doon sa loob na makikita natin bata. Si Police Captain Richard Lau, hepe ng Maasin Municipal Police Station, sa panayam ng Bombo Radio Iloilo. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naglabas ng panibagong $270 million na pondo ang Estados Unidos para sa military aid sa Ukraine. Kabilang dito ang pagbibigay ng 4 na bagong HIMARS precision rocket system. Dahil sa bagong military aid na ito, tumaas pa sa 20 ang bilang ng M142 high mobility artillery rocket system na ibinigay sa Ukraine. Ayon kay White House spokesman John Kirby, ang HIMARS na ito ay kayang matamaan ang target na nasa 80 kilometers o 50 milya ang layo na isang game changer bilang depensa laban sa Russia. Kabilang din sa panibagong military aid ng Amerika ang 500 na new Phoenix Ghosts na maliit at highly portable drones na kayang pasabugin ang kanilang targets. 36,000 rounds ng artillery ammunition. Bombo Sports News.
Hindi umano nagugustuhan ng Mexican boxing legend na si Juan Manuel El Dinamita Marquez ang nagiging trend ngayon sa boxing na pagpasok ng mga outsiders. Ginawa ni Marquez ang naturang pahayag kasunod na rin ng pagsabak ng ilang sikat na YouTubers, social media stars at retired NBA players, maging yung MMA fighters at mga atleta mula sa National Football League upang lumaban sa isang boxing match. Kung maalala mga kabombo, maging si dating Senador Manny Pacquiao ay kabilang doon sa mga lalaban muli sa darating na Disyembre kontra sa isang martial arts expert para sa exhibition game. Isa rin sa matagumpay na YouTube star ay si Jake Paul na muli na namang aakyat sa ring sa susunod na buwan sa isang heavyweight fight. Ayon sa pananaw nitong si El Dinamita Marquez, ang ginagawa ng mga ito ay hindi paggalang sa sports na boxing. Naniniwala rin ang 48 anyos na Hall of Famer na si Marquez na sinisira lamang daw ng mga ito ang boxing na kung tutusin ay isang napakadekalidad na larangan ng palakasan. Bombo Entertainment News. Si Miss Universe Philippines Beatriz Gomez nagtapos sa kursong AB Mass Communication sa Cebu. Alamin ang chikang yan mula sa Star FM Cebu. Hindi na sash at crown kundi toga at cap na ang suot ni Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez. Ito'y dahil nagtapos na ng kolehiyo nitong Biyernes si Gomez sa kursong AB Mass Communication sa University of San Jose Recoletos nitong lungsod ng Cebu. Kasabay ng isinagawang commencement exercises, ginawaran ang Cebuana Beauty Queen bilang most outstanding students ng Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Sa naging talumpati nito, ay binahagi niyang hindi madali ang mga hamon na kanyang pinagdaanan bago ito nakamit. Nanatili pa rin anyang mahalaga para sa kanya ang makapagtapos sa kabila ng ilang ulit nitong paghinto sa pag-aaral at pumasok bilang public servant. Pakinggan natin ang naging bahagi ng talumpati ni Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez. It is an honor and pleasure to speak in behalf of Batch 17 and 18 of the academic year 2020-2021 and 2021-2022. The past years have been quite challenging, and maybe to some of us, it may have caused a delay of us getting here. But what matters most is we finally made it. Sa ibinahaging post naman sa Instagram, pinasalamatan nito ang universidad na humubog sa kanyang pagkatao. At mula sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Imber nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! At yan ang Bombo Network News Noontime Edition. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Oy, sa mga kabombo taong pisa na kamuna sa pagtipon sa inyo siniyang mga produkto bala. No product sponsor sa aton siniyang mga kabombo para makapasakop naman kamo sa another big time sini nga pa-promo diri iya sa radyo nga ginadulong sa inyo kag Bombo Radio Philippines ginamang ang makasarang sa aton sini nga mga kabombo ang inan swerte sa palengke 2022 gani sa mga kabombota no sa tagsasilig mga tagsasilig adlaw kinanglan ginaton ang habon nga antibacterial mga biyan para nga malikaw kita sa mga sa isang impeksyon. Why na sang labing mayo pa nga gamiton kunti ang Lifebuoy antibacterial soap. Lifebuoy now in the Philippines. Sa pag-grocery, isa lang ang dapat sininyo nga padulungan. Why na sang liwan? Kompleto na. Hindi ka na magpanglias-lias pa sa kunding ka magkanto. Pure gold always sa panalo. Sa mga kabombo naton, magagamit ka mo sang dikalidad, mabakod sinikaron iya nga plastic ware. Nasa aton sini nga mga kauturan ang orokan, kay kung may orokan ka, maayos ang buhay mo. Sa tagsa kapag takop sang adlaw, kinanglan naton nga mag-relax, magpurupabugnaw.
kag magturo timid sang paborito sang tanan ang San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Sa mga kabumbo naton nga wala pa sang way pa makaluto, way pa makadigamo, hingagaw na kamo. Hindi gid magkalipat sa kung ano man ang inyong sininga lutuon para nga mangin saboroso. Butangan sang Silver Swan, sukang puti. Silver Swan, walang labis sa walang kulang na linamnam. Kag sa tiyempo nga ikaw ang maalangan, kag kung may alahas ikaw, or tuyo mo man nga magbakal sang alahas kag grilo, no, kay may hatagan ikaw sang regalo, magbisita sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa subong nga panyempo, dapat protektado kag may mga food supplement man kita nga ginainom sa aton siniyang kaugalingon para nga mangin mabakod kita kag hindi kita nga mangin na masakiton magtumar sang said panyawan basta said marketing tatak magaling. Sa aton sino makabombo, umpisa nyo na sa pagtipon sining mga mga produkto para nga makapasakop kamo sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Sa aton sinikiron yung mga kabombo, big time nga mga papromo diri lamang sa Bombo Radio kag Bombo Radio Philippines lamang ang makasarang apisar sa tion sang pandemya. Sa aton sining mga kabombo, nahibaluan nyo naman, ever since, humalin sadto pa ang promo sa Bombo Radio. Wala sang ukos-pukos, wala sang daya, matutod nga tagpalasakop. Ang nagadaog, ang premyo, amoy ang nagahulat sa winner, kag hindi ang winner, ang naghulat sa premyo. 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Iban nga mga balita kag impormasyon, aton sining panumbalikan matapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. Ang unang sona ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, brings you the special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Yan at iba pang mga kaganapan, ihahatid sa inyo live ng mga Bombo Radio at Star FM stations nationwide. Alas 4 ng hapon, Lunes, Hulyo 25, dito lamang sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa, agud na kahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian.
insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trip kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik tali sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nag-standby karon sa aton sining linya si Mayor Jerry Treñas. Agod nga magdulong sa aton sang isa na naman ka good news kay amantamat ng ginatukod sina Driban Juana Sugura na ining low-rise condominium para sa ginatos naton ka mga informal settlers. Mayor Treñas, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto sa liwat mayng hapon. Mayng hapon gid Bombo Cham kag sa aton tanan nga tagplamati mayng hapon gid sa tanan. Naumpisahan na sir ang construction sang 4 stories nga building para sa low-rise condominium naton diri sa syudad sa Iloilo para sa mga ginatos nga mga informal settlers ta, Mayor Treñas. Naumpisahan na una gid ang ginapaobra sa SMDC. Duwani ka low-rise buildings nga kada isa may 60 units nga tag 30 square meters, no? So this is 120. May ara pagid nga apat nga iya ni Senator Frank nga ginpatigayon. Ipatindog man sa duta sang syudad dira sa San Isidro Haro. Ina mga 240 units, no? May ara pagid si Kong Jam Jam sang Thursday gin abrihan na ang bid dito sa Manila sa NHA para sa anom ka low-rise buildings nga ipatindog dira sa duta sa NHA sa Tabok Suba. Ang anom ni will be 360 units. Dason may duwa pagid nga iya sa socialized housing component nga iya sa syudad nga gina manage sa DSOD. Amo ni ang mga escrowed amount, no? So 240 units man ini.
So madamo-damo ni Bombo Cham nga mga units para sa aton nga mga civil employees kag mga informal settlers. Alright, Mayor, damo nagapamangkot paano ni maka-avail ang isa abi ka informal settler kay ang iban sini gambal ya base kung para lang ni tanan sa mga taga City Hall bala? Ang SMDC kay ti dalag ko ni nga mga units para ni sa mga City Hall employees. Pero ang iba ni para sa informal settlers, no, kung ginasuggest ko makadto ka mo to sa opisina sang Ecupaw sa City Hall. Yes. Para nga ka-apply ka mo kag maka-submit ka mo sa mga requirement. Kag ma-assess sila dito, Mayor. Yes, bugi na importante. Alright. Why naguro man sang rason sila nga maghamba nga hindi kami magsaylo da kay kalayo sa kung Tagalog pa kalayo sa Kabiasnan ang amon sining lugar diya ti bisan nga grinutok kami ni pro lapit yes lang buyan amon kiti lunsay lang ni sa distrito sang Haro tanan Mayor Trias lapit kidi or sa syudad gid ini. Ang aton ni kalapit gid lang kaayo no. Sa dugid kalapit kay aram lang na dira sa San Isidro sa Haro. May mga dalan na nada nga sementado. Aside sa dalan nga sementado, may taytay man da nga semento, no? Tapos na para sa aton tanan nga pumuluyo kag malapit kayo. All right. On the other hand, Mayor Trenia, sir, may mga ginaaligar karon nga nagapatikayon sa euthanasia o mercy killing pa sa mga ido dira nga ginabutang or na-impound dira iya sa may Iloilo City Dog Pound. By the way, ang Iloilo City Dog Pound naton bag-o gid ini sa aton sining mga kabombo, pero may mga aligasyon nga may mga ginapatikayon nga euthanasia dira kuno Mayor Trenias. Base nagsala lang sila ang dira iya sa Dog Pound tawa kita napatigayon nga euthanasia dira ang aton nga nabaton nga allegation nga may ara pero hindi dira, no, hindi na pa investigar ko na subong. Okay, pero ang mando sini nimo Mayor Jerry Trenias nga kon pananglitan nga may stray dog kag dalon dira iya sa may Dog Pound, anong mando naton sa City Vet? Ang aton daya ang stray dog kapuno naton. Kag kung makapon na ate kung hindi na kita kasarang ibuyan lang naton liwat, no, but hindi naton pag patsyon dira. All right, Mayor, may development karon kay ginkilala as National President si Mayor Michael Rama sa League of Cities, kay National Chairman naman si Mayor Albi Benitez. So dumadayon gito pagka special advisor ni mo Mayor Trenias? Oo. Ang apon nga abyan gid mo na si Mayor Mike and si Mayor Albino, and we will continue to work with them kay para man sa kayuhan sa mga mayors ta sa League of Cities. Kag ti kung mag-special advisor ka na Mayor do hindi na mabudlay magpaking istorya ikaw with regard sa sining handom sang tanan nga ining Iloilo Guimaras sa Negros Bridge? Yes, itulod ta gid na, no, and pakayuan ko na support sa League of Cities para nga mapatigayon ina. All right. With this information, Mayor Trenias, thank you so much sa mga hapon si mo, sir. Thank you gid kag may hapon. Deriwavit si Mayor Jerry Trenias sa pagkonfirmar sa sining housing project para sa mga City Hall employees kag subong sa mga informal settlers. Ambag ni isang alkalde ta sa tiway na isang rason pa nga maghambal ang mga informal settlers later on nga hindi kami maghalin diri sa amon sining lugar nga kung saan informal settler kami kiti ari diri nga amon palang buyan, ari diri malapit ang tanan di ang low-rise condominium para sa mga informal settlers sa aton sining mga kabombo housing project ni isang city government sa puwersa ni Senator Frank, sa puwersa ni Congresswoman Jam, may ara man sang kontribusyon diri ang private sector. Tida mo damo sini makomodar yang mga informal settler kag sabahin niya sang private firm ati diri ni para sa mga City Hall employees man sa aton sini karon yung mga kabombo nga para matagan man sila sang kayunan nga makaangkon kag makapuyo
sa formal man sini iyang balay. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa bahin naman karon iya sang sining alleged euthanasia ti base sa lalang kunong aligasyon. Just the same, paimbisigaran ini ni Mayor Jerry Treñas sa City Legal Office para nga mahibaluan ta pagid ang dugang sini nga mga impormasyon pagigangutan ta ang aton sini iyang City Vet Officer sa persona ni Dr. Tomas Portesa para nga mahibaluan ta gid kung bala anong mga proseso sinadra kay kun si Mayor pang mando niya kung may stray dog dalon dira tatapon kapunon sa aton sino makabombo kag i-open for adoption para iya nga makaangkon sang matutuod sini kag responsableng tag-iya nga iya sini nga paghuptan sang insakto ining isa iya ka ido kay ti nahibaluan naman naton ining hurubaton matuod gini mo ining ang ido kuno is a man's best friend. Kalabanan sa aton sinigani iya sa aton nga mga kabombo, hindi lang kay best friend, kundi ginakabig na naton nga kabahin sang aton siniya nga pamilya. Hilabi pa karon sa mga madugay na bala nagaupod nga mag-asawahay kag subong man ti amunay why sila bata naghupot sila sang ido. Maigin forward ko ng isa sa GC tayo, hindi man gyapon to makontak ang isa. Sige, alam kay nakamuno man to si Doc Tomas nga sinya man medyo mapropinot di ang signal mo budzam. Pero tingway lang basi makalusot ikaw. Now kay ang Iloilo City Dog Pound gin tukod man ini sabat iya sa problema sang mga pungloy diri sa syudad sa Iloilo sa sining mga stray dogs. Tikon mag-stray dogs na problema sina una bes ang primary gid sini amo iya ang kahangawa ta. Ngayon sila hindi matatapan sa Mayo. Why sila iya mabakunahan sa anti-rabies? Makagat sini iya ang isa abi katawo dira. Mas naglabi kang naglabaw karon ng aton sini nga problema. But kung ini sila ang mapangtipon, madamo sa mga bintaha ang mahimo sini. Kaya mga stray dogs, kilala ini sila sa pagpangukay sang basura. Kag subong man, paglapta sa ila sining hiko. Ti may ordinansa kita diri sa syudad sa Iloilo nga hinuptanan mo, tatapon mo. Sa aton sining mga tagpalamate. Tingin tukod ining Iloilo City Dog Pound para iya nga hatagan sa nagakigo sa nga pagtamod ining mga stray dogs. Ti karon may mga matutuod man sini iya nga animal lovers nagahatag sa nagakigo sa nga pagtamod sa welfare sang kasapatan nga hindi lamang puro kay kritisismo. Amo ni gani nga isa man sa mga nalantaw na kung matutuod kang animal lover kag tuksoon mo lang iyang kulang ang pagkaon dira sa may Iloilo City Dog Pound. Among siya mo sadto, ti kung nakulangan ka, dunar ka Kay gasugid ka man bala nga dog lover ka. Hindi bla? Anyway, yari na karon si Dr. Tomas Fortesa sa aton siniyang linya, aton sininga Iloilo City Vet Officer. Doc, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto, maayong hapon. Bombo Cham, ngayong hapon sa mo. Doc, una bes, kumusta na karon ang Iloilo City Dog Pound naton? Umpisa nga ginbuksan na ni naton sa pagtatap sa mga stray dogs? Hindi tanan stray dogs actually na-accommodate. Secondly, ang city yung Bombo Cham, may gin-appoint ng manager. Siya in the person of Mr. Okelin. Yeah. So, executive assistant na sa ni Mayor. He was appointed to manage ang role na dito so si screen naman balaan na ang adaptable kagin hindi kakapin pang iba may
maraming sakit to nagyo. Hindi na mo mapasulod na sa pound kay makalaptons. Walang idungan improvement ang pound. Kaya actually ginasupport 40%. Kay Gaberting Pain wala bago pa lang. So mga almost a month pa lang siya. Damo pa man mga challenges mo siyang. Pero we try to really go towards that goal na may arakit ng animal welfare nga facility para mahapos sila. Okay. Yes, sir. Doc, karon sa issue sining euthanasia. Bambuchang? Yes, sir. Doc, batian mo na ko? Bambuchang? Yes, Doc. Yes, Doc. Hello, Doc. Hello, Doc. Yes, Doc. Yes, Doc. Go ahead. Hello. Doc, babatian mo ako? Subong? Maridayal tabi kay Doc Tomas. We do understand yan, medyo out of town si Doc, pero we acknowledge the effort nga makasabat man sa iya sa linya para nga makapakigbahin man siya sa mga impormasyon nga makahatag man sa aton sang dugang sa nga ibalo kung anong sitwasyon dira sa Maya Iloilo City Dog Pound. So may may manager na dira sa Iloilo City Dog Pound, si Mr. Hofelenia. We'll check that later sa nga complete name niya sini. Kag siguro mapakinggangutan taman siya sa one of these days sa aton sini nga pagpangalaga diri. Kay may mga ginabalibaran man gali iyang tatapon dira ang Iloilo City Dog Pound ining mga ido nga hindi lamang stray dog sa kuting iban sini may balatian bala hindi na makasarang magtatap ang tag-iya ginadala dira iginabalibaran ni nila ay base kuno ma-infect man dira ang iban sini iyang ido sa aton sini nga mga kabumbo. Kay tikon batunon mo lang nagkaroon kag way man sa mga nagakigo sini iyang bulong or hindi na mabulong kag malatnan sining iban dira iyang ido nga healthy. Tigdo kanugon lang karon sang efforts sang city government nga makahatag sang animal shelter sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Ang oras naton 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo, no? Ang lugar abi subong ni Doc Cortez medyo mahina-hina ang kang reception ta orang signal sa aton man sining mga tagpalamati. Pero sige po na, tingwa na to na. Nga base kung makapanglupangita man dira si Doc Tomas sang manami sining area para nga tayuyo ng aton sinikiron niya nga pag-plastar sang dugang nga mga impormasyon. As per allegations, may 11 kaido kag tutoy, lakip na ning mga tutoy ang ginpaydalom kuno sa mercy killing o kun euthanasia. For whatever reason, way man gani ma-plastar diri sang nag-aligar, no? Kung agin amosad to ang nasambit sinikiron iya nga mga kasapatan, para sa ton sining mga tagpalamati. Kung may animal advocate gid man, dapat nagtingob sila kag nagbulig, kag dapat wala na sang layaw nga ido. Kampanya sila sa mga owners, no? Insakto gid mga musina. Balikan tabi si Dr. Tomas. Doc Tom, welcome back. Yes, welcome man yung hapon. Yes, sir. Anyway, Doc, mamadrikta na lang ako siguro sa sining allegation nga may euthanasia. May ara gid man natabo, Doc Tomas. May ara gid man. May ara ang tabo pero hindi siya involved ang pound. Okay. Because ang pound receive lang sa mga ginakuha namon ng mga ido nga apparently healthy na gina-turn over ko sa ila para makapon o ma-spay kag magtagan ang anti-rabies para pwede siya ipa-adapt. Actually, ang prioridad namon tani is mga eskwelahan, but unfortunately this week may emergency request ang taga-barangay na bais through their barangay captain. Kay damo sila layaw, hindi na nila ma-identify ang mga owners
And then sige kuno hibag kay kulbaan sila nga basin nasudlan sila sa isa ka rabid animal. Kaya actually dira sa Bombotsam sa may airport, sige may positive da. Ang last na mga case ara sa Iscarilla subdivision which lapit sa baba da sang sang ila da pakadto sa subdivision nila. So sa gin-assess namon to anong kwan kaya bago if the fear ang ilabla apprehension is real, nakita namon daw mo gid man niya sang stray dogs. Kag napabayaan gid ya. So we decided together with the barangay captain nga hindi na sila once nga may fear kag may evidence nga may mga aggressive nga ido, lain na yung pagtratar natin ga sa rabies emergency. So sa rabies emergency, tanan nga madakpan, ginapatulog. Kaya hindi na nato na sila pwede pa-adapt, kaya may base bala sila nag-harbor na bala sa rabies. That is part of the protocol of the National Rabies Control Program. So actually allowed kami to decide kung ang dog na nakuha namon as stray is safe for adoption and or pinanglan natin nga eliminate siya sa barangay kasi makakos siya sang problem later on. So nag-operate dito. Ang bata sang complainant nga complain sa mga stray dogs, ang ila pa ido ang nauna dakop. So kung nagka-problema kuan ginambalan si kapitan tingnan wala ta niya pili o ta nagalayaw amo man ang aton nga dapat obrahon. So ginkonan sa sang aton team leader. So nagsige sila ang with the guidance ang ang kining ila barangay kagawad nagtudlo galing kay nagka-problema kaya insist ang owner isang isa kay do na ipagwaon giyan iya ido. So dito nagka-problema, nag-post sila sang negative nga ang napalain pa ang aton nga city pound. Ang manager gani galalain sa nga bag kundi I will take all the responsibility because ang amon function is public health. We have to protect ang public health. Kaya nga ako napanumdum kundi ko i-aksyonan kag may ara naman positive na kakagat, konsensya ko na niya. Yes, sir. Kaya mandated man ako by law to protect the public against rabies. So, ginpustro ko to siya. Actually, wala man siyang galing lang kiti pag nakabalubala ng pumuluyo na ginpatulog, ginpatay, negative ginasaya. But they have to understand that part of our role city veterinarian is to protect them because human life is more important. Wala lang nila na-appreciate na what if pabayaan na ginamon. Secondly, for this year alone, doon na tao napatay di sa aton sa syudad ng Iloilo. Do we need another death para mag-action kita sa mga stray dogs or not? Munang ginakuan ko gid mo, kay kung pamalabag sila sa mercy killing, how could we make the city safe? Wala man sang nagakwa sila mag-adapt, reklamo lang na reklamo. So you have to understand the public health aspect sila wala tali. Nga kita, kung wala lang diya sa mga palawayon sa Giaido, wala sang stray dogs. Ay dapat takpon. Kung gusto nila isurrender, batono namon to nang papuyan mo lang sa dalan nga taga-threat ga-endanger sang life sang mga pumuluyo pa di sa syudad, unfair naman sa mga naglalakad, mga pedestrians ta. Okay. So, ang mercy killing to, pag euthanasia, why to yagin, hindi to ya lihok sang Iloilo City Dog Pound, Doktor? Hindi. Ginihimo to ya para sa safety sa publiko. Public health kiti ang kuan. Public health. And I'm authorized to decide kung i-kuan ko na ang actually ang barangay balaan 3 years na wala pa mabakunahan because of the shortage ng vaccine and because of COVID. So ang probability bala ng Bombotsam
nga mataas ang iyang magka-rabies. Dako-dako gid kay halin dira sa Mega World pakadto di sa may para kadto di sa airport kabuka tag-as cases since last year. And sa last year pa lang daan pulo ka stray dogs ngin ko namon nga nakita namon nga manifest. Kaya pa sinakagat ko history nga kagat basta daw kalain lang yan ko niya kay ginatudlo man sa barangay. Tanan to nakuha namon ang pulo atin mo pulo man ang positive. Sus. Di ko jo imagine kung isa-isa sila may kagton bisan tag isa lang pulo man ang magkaribis. Oo. Imagine tong dira sa super nga gikuha namon nga kuring nga naga-restless nga gintawag sa akon sa mga vendors. Positive man. Samo na bala, really don't know ang iban nga naga-carrier bala kag nag-harbor na sang virus. So, that's why the reason nga tanan nga madakpan during rabies emergency has to be put to sleep or euthanasia again. Okay. Tikabay pa nga sa explanation mo sini, Doc Tom, maging klaro ini. Hindi lang kay sa mga kauturan naton nga nagapamati subong particularmente na samahin niya sa mga nagaduso man sang animal welfare ngati mas pilion naton ang kabuhi isang tawo. Oo. Although ngati gina-recognize ginato ng animal welfare but mas labing importante kabuhi isang tawo, Dr. Fortesa, sir. Oo. Kay carrier sila sa rabies virus. Kung hindi lang bala sila carrier, tatapon man. Ang idoya, man's best friend. Dapat lang kanina naging bala sila, aware nga may responsibility sila sa ito nila, hindi nga ginapalakaw. Nag-amon ni subong ang sitwasyon because kinulang kita vaccine sang COVID nga out of COVID and then hindi nahigdan gid kami sa opisina kay hindi kami kabarangay kay kadamuan gina-lockdown. So coming mga months pag na-clear na tanin namon ang mga barangays nga may mga positive sabay pa nga operahan nila pagkabay nga maghatag sila ng sakto nga informasyon kung may lantaw sila balang nag-change behavior. Kaya importante gid na sa aton para maging safe ang atong komunidad. Aha. Alright. Sa diin gyud pati ngayon atong pagpatulog sa mga ido nga nadakpan tang possible infected by rabies. Doc Fortesa. I think jam if kon ko lang na kung correct ako 20 ni siya. 20. Ang 20. Oo. So, gaya pa nga deliberations namon bala niya just to make sure nga ang information na na-feed na sa amon is correct. So, ginapa-surveillance ko na kay actually without the knowledge ang barangay captain kay kami pangayo sang damog sa may Franciscos ginapa-surveillance ko na naman ng barangay. So, sa kadamo sang stray dogs in worse conditions may mga arikis nag-inibagan So that's why we decided to apply sinisang rabies emergency. Kay why man sila cases pa in terms of human nga positive cases pero ang importante nga maproteksyonan gid ang pumuluyo sa may Pueblo Concepcion. So I hope they will understand. Actually atong tag-iya ang bata tong istorya ko nakaintindi man siya galing kay he was ginpasa-pasa bisa mo ang kagawan niya si kaplan istorya hati tapos pala yung lain naman istorya sa nag-ilit kaya he wants answer. Tani that's a time nga tagaan sa saktong information. Actually acknowledge nga may violation na siya. Ano ganing nga barangay ito kagawad? Doc? Barangay Nabais na sa Pueblo Concepcion Nabais. Buyam. Oo, I hope you could contact ang kay Barangay Captain JJ Mercado. Si Cap JJ Mercado. May mga sila dito, may mga records sila dito sa mga complaints. May records sila sa ilang session
tackling amo ng problema and may ara sila resolution. So that's why they come up with a letter sa akon requesting an urgent attention to their problem in barangay na bahay. Alright. Sige. Kamay pa nga naging klaro ini sa tanan na Dr. Tomas Fortesa. Sir, thank you for giving us your time and information. Mayong hapon gid sa liwat, Doc. Okay, sige. Yeah. Okay. There you have it, si Dr. Tomas Fortesa, ang aton sining Iloilo City Vet Officer. Igin ako niya nga may ara gid man sang mercy killing na tabo pero hindi iya sanction sang Iloilo City Dog Pound. Iya niya responsibilidad sang Iloilo City Veterinarian Office. Kay ti may report sila nga nabaton sa aton sining mga kabombo nga madamo na sang stray dogs kag sandigman sa ila sining assessment may ara na to sang pakita sa manifestation nga infected na or mambal na to na naglatom na ang rabies sa ido. So, may mga nag-ilinaway, nag-inibag or hibag. Ang hibag is nag-ilinaway ng ido. Di ko mag-away na sila, kagtanay sila. Karon, antong ido iyang naglatom ng rabies sa iya sining lawas, ining infection, sa aton sining mga kabombo, kay ti naturally, ang ining mga sapat gani, may ara na ni silang daan sang rabies man sa ila sining lawas mo. Sa aton sining mga kabombo, tikon ang ila sining iyang palibot, correct me if I'm wrong, basta ang pinakasimple ko nga paghangop, amo sini, nga naturally nga daan, may mga rabies na ni sila. Pero, nagadipindi pag ni sa ila surroundings, sa ila ginakaon, nga mas nagapataas karon kag nagalabot sa punto nga nagaka-infect ini sila kag amo sina mga kabombo nga nagabuang amo ning term nga ido buang kay nagasaka na sa ila sini nga utok ang infeksyon. Ti karon kung may makagat nira ang isa iya ka ido nga may manifestation sa aton sini nga mga kabombo, ti masaylo naman to siya ang nasambit sining infection. Makagat niya naman tong isa, masaylo naman. Magdamo sila. Isa pagdamo sinila banwa, kung layaw ini sila kag nagalagaw man dira nga kung saniin may tawo man nga nagalabay, it is very unfortunate sa isa iya katawo nga kagton siya sang ido, nga way gid siya gani iya sang kalibutan, or ihibalo nga inagaling ido sa aton sini nga mga kabombo is rabid na. Ti ko ng tao sini banwa ma-infect, why ni sang bulong? Hindi ni madala sa true tandok-tandok. Although may mga injection man, but kalabanan sini kung rabid nga ido makakagat sa imo, madasig man ang paglatom sini abanwa kag eventually marabid ka man kag magakos ang imo sini kamatayon. Tiambal gani Dr. Tomas Fortesa sini niya para nga mapungganta ang paglapta sang pagka-rabid sang iban pagin sini maido kag sandig man sa sulat request sang punong barangay sa barangay Nabay sa distrito sa Mandurriao kag mandated by law man siya bilang isa ka vet, di gintungdan niya man ang iya sining trabaho sa aton sini mga kabombo for public health reasons. Kag mas amo sinang ginpili iya ni Dr. Tomas Fortesa. Unfair man na karon sa kay doktom nga tungdan niya iya sining nga trabaho, pakamalauton siya. Kung hindi pagtungdan trabaho ya, pakalamalauton man sa gyapon. Granting for the sake of discussion, may kinagat abi karon nga ang rabid nga ido, may kinagat nga tawo or kinagat nga bata. Basulon ta naman si Dr. Tomas Fortesa ay na, kay man way nagaobra.
Way ginatungdan ang responsibilidad nga tani pang injeksyonan ni mga rabid, pang dakpo ni mga ido ni nga layaw. Anay karon kay pinangdakop ang layaw nga mga ido. Kag sandig sa assessment, hindi naman madisponiran, hindi mo naman iya sarang pa iya nga ipa-adapt sa iban. Kay may manifestation na sang infection sa iya. Pakamalauton tagyapon ang aton sini nga City Vet. Ti ining mga tao nga nagapakamalaot, why ti sila nga nag-aapi ng aton ti balansyon talang abi. Ining mga tao nga nagapakamalaot, abi, anong nahimo nyo in terms of paghatag nyo sa nagakigo sila nga pagtamod sa animal welfare? Ha? Sa aton sila makabumbo? Yan ba isang kilala ko siya kung may animal advocate kinmandira, ti dapat magtingob ini sila, tingob kamo, tikon kamo tani nagpatindog dira ka animal shelter kundi mayo, believe kami bao animal advocate kini siya. Animal advocate kini sila. Grabe ang pagtamod nila sa animal welfare. Patindugan nila sang shelter para tatapon ining mga sapat. Para magbal kamo bala, dira kamo iya mareklamo dayon kon nagpatindog na kamo gani sang shelter. Ginapabayaan ka gado sa wail sa bungog sang aton sininga gobyerno. Tidira na kamo that's the time mareklamo. Kitay na ano man kamo mga tao sa gobyerno kumaman. Nagbulig na kami. Tapos, wag yapon. Kag kon animal advocate ka, ti kampanyahan mo man dai ang mga owners nga dapat mangin responsable sila sa paghupot sila sininga ido. Naibaluan naton banwa sa kung ano ka maatat sa isa kasapat. Oh. Ako ti may ido man ako. Oh, gasagon man ako ido, may hilig man ako sa ido. Ano pa nga sapat na hiligan ko? O manok. Hilig man ako sa manok. Kung may pasagod sa akon nga polar bear kag giraffe, bao giraffe. Oh. Sagod doon naman tingwaan ta nga mapakaon. Hindi ba? Doon sini ka mga kabumbo. Pero inang hindi na gid madisponiran nga posible threat sa public health, eventually makakos sang death sang kung sino man ang mahalitan sining rabid nga ido, questionon pang lihok, tito hindi naman insakto. Though out of bounds naman iya sa aton sining mga kabumbo. One time may nakita ko gani nga post Bumbo Omel. Do isa man ka animal advocate group nga nagsugid siya nga damo-damo siya kuno sang may napang rescue amo sini mo sadto, tapos ang mga napang rescue niya ara sa ila balay, ginahigot niya, tapos ginapanawagan niya nga i-pa-adapt niya ini. Siguro may napikon nga isa iya ka matutuod gid bala nga animal advocate, no? Ginpost niya man ang iya sini nga picture kaupod sang 15 niya kabilog nga ido, ara tanan sa sulod sang panimalay, way sang may nahigot, way sang may nakurong. Oh? Tapos kang nagambal siya, wala man siya kuno nagabrag regarding sa iya sini iya nga pagka-animal advocate kag dog lover, sinya protitani ang picture nga ni pabutsyag na sa kung anong matutuod sini iya nga dog lover kag animal advocate. Ngati once nga nag-commit ikaw sa pagsagod sang sapat, araw lang tuwaw. Sa inya nabuyan ko ni, way ko sa may ginakurong, wala ko ya sa may ginahigtan. Tanan-tanan sila ni well taken care. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Sa inya ti, you call yourself
an animal advocate, a dog lover, nga may gin rescue ka, tapos gingaid mo, kag karon kay hindi kaya makasarang magpakaon, manawagan kay para ipa-adapt mo. Do sa mo sila bala? Batangaton lang sinibanwa nga siguro mas labi kag labaw ang public health sang sa ido nga hindi naman siniiya masalbar pa sa kung ano man iya nga medikasyon, kiti pananglitan nga may mga simptomas na ina sa pagkarabid ang ido magmanifest na. Sakon sini nga pagkabalo, correct me if I'm wrong, tinuway na gini na iya sa tsansa, bisan si Dr. Tomas Portesa maghamba nga ti kung may mga simptomas na nabumbot sa mo ay na nag-isang tsansa. Ang tsansa lang na niya nga makahalit siya. Tididto kuno sa may Mega World area, may napulo sila kuno kanadakpan to iya nga mga ido. Kag lunsay nag-positive gid. Ti kun so imagine kung ang napulo to may makagat lang isa, pulo man yang ma-infect sang rabies diri sa aton. Kakurul ba gali magpalapit na sa Mega World area? Why ko na pamangkot sa kay Dr. Tomas Portesa? Kung naubos na itong mga layaw ng ido dira sa may Mega World area, basi kung lagaw-lagaw ko to akong kag ikinagat ko, abe? Basi ibang naglabot, mas pistibo ka, bro, bantay ka na karon nimo ka, modernized jeepney kag iyang club ka kido, na-disgrasya ka pa imo. Di ba mo Mel? Nakurul ba gali magplapit na? Ano is plaswila? Why asang rabid dogo? Why di asang layaw ng ido? Sa aton sini mga kabumbo, koreng lang. Sa aton sini mga tagpal. Anyway, amo na. Siguro ang pili kita, animal welfare or public health. Isang sang nag-spread ang African swine fever. Linibo, minilyon ka mga baboy ang buhi pa ginhulog sa dako-dako sini iyang lulubgan para iyang mapunggan ang paglapta sang African swine fever. Tidiin na to ang mga nagasugid nga mga animal advocate sila. Aber, di na to sila sa aton sini nga mga kabombo. Basi sa nga mutong at simpo, nagakatulog sila or sako. At inuway man takbati, nagtsabaw sila. Hindi ba? Sa aton sini nga matagpalamati. Ti amo man ang ginhimo, amo man ang thought sang lihok karon sang city vet nga para mapunggan ta ang further nga pag-spread sining infection sa mga ido kung sino to ang mga positively identified kag possibly infected sa aton sining mga tagpalamati, ti-eliminate na naton sa population para hindi na magdamo. Kag inang mercy killing sa aton sining mga kabumbo, kung hindi mo ina pag-i-execute, ginaprolong mo lang ang agony sang isa kasapat, particularmente sang isa abi ka ido. So diin dira ang pagpalangga mo sa sapat, kung nabalaan mo nga nagaagoniya siya, iprolong mo pagid, palawigon mo pagid, paantuson mo pagid siya. Tiining euthanasia, ginahimo lamang ini sa mga nagasuffer from incurable and painful disease or an irreversible coma. Irreversible coma. Uncurable and painful disease. Tisan o paya makabatsyag ang iban siniya nga permi lamang nagapakamalaot kung silang nang makagat sang rabid nga ido? Hindi ba?
ang paghupot sang sapat comes with the responsibility nga dapat huptan mo, saguron mo siya sang mayo, kabigon mo nga kabahin na sang inyo siniyang pamilya and i-provide mo ang shelter para sa iya. Pero tikunway na sang tag-iya, kag katulad abi may ara kita sa City Dog Pound, may mga tawo man iya nga willing nga mag-adoptar sina sa ila. Pero tikon may ara na siya sang balatian nga hindi na iya mabulong, manglaton pa, manghalit pa, tiway naman siya sang nagakadapat siguro iya nga tion pa nga magatiner sa ibabaw sang dutang luhaan. Hindi lang sa aton sini nga mga kabombo. Or pwede man agani, Doktom, no? Ang mga madakpan nyo siguro iyang rabid nga ido, tipunon nyo, kag ipadala nyo to sa mga nagareklamo. Kag sa nagapakamalaot sa inyo, sagudan nyo da. 23 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa. Kumustahon naton ang clearing operations. Damudamo sang pinangdako pero damudamo man nagbalalik. Kag ang Public Safety Transportation Office kaupod sa Iloilo City Police Office kag Land Transportation Office nagkandak sang checkpoint. Ang checkpoint nila is gabi. Ginagamit na nila subong ang alcohol analyzer equipment. Tipila ila sila na-apprehend. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumango. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bagod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi isini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala Basta nagkaligad sa takna sining alaw na balik diri karon sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sinikron yung mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. May mga kabombo kita diri gani nga nagapalabot man sa ilan sini mga mensayo sinya mga animal welfare advocates gani bumbod sa mi posipos man lang kani sang nagligad sini nga anom ka tuig under the Duterte administration damo-damo man pinamatay nga political animal no to no mas la katsabo mas la ka ingak sa aton sini matag palamati anyway pila pa gid sa mga komenta mga ginapalabot man diri nga mensahe sa aton sini nga mga kabombo nagupod sa diri karon sa aton sini karon iya nga mga kabombo adri man sa aton sini nga pangalagad. Sinya bal sa pipila ka mga kabombo naton riders best enemy on the road na ang mga stray dogs kuno. No? Aha. May kilala man kita gani Bumbo Umel nga isa man ka bulan gawa ang ano mo? Ang kung hindi man baka-baka medyo lain lang ang habyog sang hawak ya kag sang batiis ya maglakat kay nakasumalang ka ido sa dalanon mo. Stray dogs dalanon mo. Mo to natabo siya sus Maria Kagusip na grabe ang mga nang balkos likuti sa sunod para nga hindi na mapunan sa kritisismo si Dr. Tomas Portesa kutob sang madakpan nyo dira dok nga may mga manifestation nga nagatransform na siya kung marabid na siya. Basi kung pwede nyo matipon kag idulong to sa balay sang mga nagareklamo niyo. Sa aton sini nga mga kabumbo kag sila to sila maatipan to. Sa aton sini nga matag palamati. 30 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Kung madumduman ninyo banwa makapilaman kabes nga aton sini nga adala sa kanginan humalin pa sa tong natabo ang tuman iya ka subo nga trahedya sa bahin sang mag-asawa nga manunudlo nga binungguan sang nagamaneho sang isa ka sports car dira sa may diversion road. Kag sa malipot sini nga pulong aton sini nga race ang concern regarding sa pagpatuman sang anti-drunk driving law. Ginsundan pa gid ini sang pila ka mga insidente diri nga nagkalinabo sa syudad sa Iloilo nga kung sa diin ang mga driver sang salakyan nga nakabunggo ang under the influence of intoxicating liquor. Ugaling dako man karon nga problema sa bahin sa aton sinema enforcers kay although ini sila ang deputize ang Land Transportation Office pero hindi sila gyapon maka-enforce sining layi kay way sang alcohol analyzer equipment. Now, may ara na ginauyatan karon ang syudad sang Iloilo sang nagligad sini nga mga gabi nagpatigayon sang checkpoint
ang PSTMO, Iloilo City Police Office, upod ang Land Transportation Office. Kumustahon naton, yari karon sa aton sining linya si Mr. Jack Kunlong, Head sang Public Safety, Transportation and Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Cham in live ikaw sa Facebook Live man sa aton sining pagpangalagad sa YouTube channel, makita ka man live. And syempre sa E37 kHz. Once again, mayong hapon kag welcome sa Bombuanay sa Udto, sir. Yes, Bombo Champ, mayong hapon, mayong hapon gid no sa atong tagpalamati sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Aha, all right. Kumusta ang inyong pagpatigayon sang operation or checkpoint operation kag sa paggamit sang alcohol analyzer equipment diri, sir? Sir Jack, sa pag-implementar o pag-enforcement sang aton sining drunk driving law? Yes, Bombo Champ, no? Nagsugod na. Actually, nga aton yung checkpoint or aton operation dira sa may diversion road, mga isa lang takabulan, sobra, Bombo Champ. But ang latest siya sa aton because ang aton nga PNP, ang LTO, nag-upod naman sa aton na Bombo Champ. And may ara na 5 ka mga breath analyzer ang aton nga PNP, no? Nga ginhatag sa LTO sa ila para nga makakanta kita no sa alcohol test no sa aton nga mga driver, not only sa mga atong na-involved no or ka-involved sa vehicular accident, but preemptive kita no. That is why nga ginasigisigi naton ini subong ya gina-randomly no kung tan-aw nga may pagduda ang aton nga team nga naga-conduct sang operations nga under ikaw sa alcohol influence of alcohol, pwede ka na naton i-test sa Bombo Champ. All right. So far, Sir Jack, umpisa sang nakagamit na kita sang breath analyzer ngani. May mga ano na kita nadakpan or shall I say abi may mga ginpang hatagan na kita sang ticket nga nag-violate sila sa amo sining pagsulundan or layi naton sa trapiko, Mr. Kunlo? Yes, Bombo Champ, kagabi may isa kita no. So ika-second day naton nga nag-ticket kita sang or nag-inspect kita sa mga possible nga na under alcohol no, influence of alcohol. Kagabi may isa kita, Bombo Champ, nga natikitan sang aton ordinance party sa drunk driving, Bombo Champ no. So kagabi, and kung mapati ka kasi hindi, Bombo Champ, hindi pa ni siya Pinoy no, natikitan naton no. Isa ka Indian national, Bombo Champ. Anong iya sa lakyan siya? Naka-motorsiklo siya o kung naka four-wheel vehicle siya? Naka-motor siya, Bombo Champ, no? Ang aton nga na-isyuhan kagabi sa aton ordinansa under sa drunk driving ordinance naton, Bombo Champ. Basihalin pa to sana, nukot paguro to, sir, ka mga nag-utang siya. Anyway, Sir Jack, diri naman kumakanto karon sa by the way, pila ganito liwat ka ka breath analyzer equipment or machine ang ara sa inyo? 5, Bombo Champ, no, ang gina-provide sang LTO sa aton na ICPO no para magamit nato na not only during incident or vehicular incident, Bombo Champ, but amo na no sa mga SOP na sa mga aton nga mga checkpoints sa mga operations ng gabi, nagakandak na kita kag pati ang alcohol test or ang ginagamit naman naton. All right. Sir Jack, makanto naman ko diri sa clearing operations naton kay sa nakita manamon kadamo kamo sang may mga ginpang dakop, ginpang isyuan sang ticket, pinang confiscate, pero pagkadason nga daw may mga nagabaralik yapon. Kumusta ang first week sang implementasyon sang clearing operations naton, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, may ara na kita almost sobra ng 100 no nga nadakop naton, and mga 150 na ang na-alarm nato na Bombo Champ. Insakto ina no nagabalik gihapon, pero hindi magabalaka ang aton nga mga pumunoy Bombo Champ kay kung makita nila na malabyan naton balang nawala driver nga mga salakyan, gina-alarm naton ina no, may mga papel na sa windshield nila, gina-alarm naton sila no, gina-report sa LTO for them to face ang ilang penalties and violation na Bombo Champ. Pero insakto na Bombo Champ no nagabalik, that is why subong ang bilog nga week naton Bombo Champ ginabalik-balik namon tong ginagyan naton. So abi sang iban hindi na kita bala magbalik Bombo Champ, that is why iban sa isa ka semana may ara to Bombo Champ nga kaapat no, mga-apat matikitan. May ara na natikitan sa sangaga, pagkahapon natikitan man siya, pagkabukas natikitan pagit siya Bombo Champ no. So siguro abi nila nga hindi magbalik ang team. So that's why nga ang first 1 week nato nag-focus gid sa city proper area, although mapili na kita sang small group dira Bombo Champ para mag-maintain no sang dalan sa city proper area nga ginaagyan sang aton nga road clearing team Bombo Champ. Ano ning violation sang kaapat matikitan, Sir Jack? Illegal parking Bombo Champ. Illegal parking sa lakyan Yes. man, sa lakyan di motorsiklo?
Four-wheel four-wheel vehicle. Yes, Oo. four-wheel vehicle Bombo Champ. Di klaro na ginaguro nga sinabad ina iyang iya sir, hindi kay silingin doon natabuan lang. Anyway, kung mag-amuna mga kaapat na siya matikitan, may mga mabugat ba lang nga pinalidad para iya sa mga kasubong sining nga para nga ti mambal sila ba lang ang city government ang composite team seryoso sa pag-implementar sa clearing operation sa city government hampak sang mas mabugat sini nga pinalidad para nga hindi na sila magliwat pa? Yes, Bombo Champ, actually pwede na nisura kong LTO no kung more than sobra na gid siya no nga nagapaugtas. Pwede siya naton actually i-file complaint sa LTO para masomon siya and for possible revocation or suspension sang iyang license. Ina kung makita naton nga balik-balik kagasigi-sige sa Bombo Champ. That is why nga nagaubra kita subong sang system no sa aton yang office nga tanan nga encode naton makita naton ang mga driver kung kapila na siya madakpan sa isa ka bulan, sa isa ka semana, sa isa ka tuig, Bombo Champ no so that nga pwede na naton niya maubrahan report pakadto sa LTO for possible suspension or worse revocation sang iya license sa Bombo Champ. Okay. Sa nambal mo na ganing iban sini sa mga kabumbo naton gambal nga basi kon isa lang ni kaagi, duwa kaagi, tatlo pero na-mention mo kagina nga mag-maintain kamo sa small groups agod nga ano ni sir hasta magabi mabantay sila para nga ti basi kon magdulom-dulom na bla muning isa man sa mga nakita naton nga gina-take advantage man sa mga kabumbo naton nga kon magdulom-dulom na kay tapos ng office hours atong mga lugar nga no parking ti gina-take advantage sila kiti gabi naman way naman klase way naman opisina way naman may gabantay parking lang tadiyan na ya. Pagka buwasaga, kuwaon talang dayon? Bombo Champ, insakto ina, no? Gabalik, no? Because after 5 o'clock, wala na kita personnel, no? May ara kita sang patrol, isa pang gabi, Bombo Champ. But more on nagka-focus kita sa mga main thoroughfare naton because nga gusto naton ang mando ni Mayor Jertanias kay limit ang aton nga mga road accident kung gabi Bombo Champ, no? May mga iban kita abi nga arrangement Bombo Champ. Like dira sa super no sa Rizal kay after 5 o'clock way na kita tawo so kung gabi dira Bombo Champ damo man ang naga negosyo dira no so may nagabaligya inasal nagabaligya ang mga pagkaon during that time medyo hindi nga busy ang inaangan lugar kagway kita team so daw ginatolerar lang na anay Bombo Champ no but ang aton nga anay sa mong make sure nga ing 8 to 5 PM dapat clear ang mga dalan na Bombo Champ hindi kibinamon masikop dito na no bisan sa gabi Bombo Champ but mabutang kami outpost dila actually sa Rizal Street para ma-maintain ang inangadalan Bombo Champ nga free sa obstruction hasta maghapon no or late in the afternoon na Bombo Champ para nga ma-lesser naton dira no ang congestion sa traffic kaya of course ang complaint man sa aton nga mga negosyante dira kag mga nagabakal sa Iloilo Terminal Market Bombo Champ. Kag ti kung gusto gin Manila kag do kinanda na gin manabi sir Jack kag do lain gin manabing feeling kung from time to time makakaon kas kilidalan do kung do kag kung kaisa pa namit ang ila sining luto kag limpyo man lang siguro ti ang mga vendor naton pwede man sila maka paking istorya abi dira sa mga officers man sa city government dira nga ti i-regulate or panugutan sila nga ti basta amo lang kami ni oras maumpisa baligya kay do tawhay naman dirang dalan pwede sila dra kag medyo paigad-igad lang gid sila hindi lang sila mag lapaw sa aton sining mga mayor nga dalanon Sir Jack. Bombo Champ ng maayo gid ka suggestion thank you gid Bombo Champ no sa Monday agenda ko na no sa aton team ang Special Services Division under man sa aton nga office ipa-inventory ko Bombo Champ ang mga vendors kag ang iba naton bala mga taga dira nga nagabaligya Bombo Champ kaparehos sa pag-organize naton sa aton nga mga ambulant vendors sa Bombo Champ. Insakto na no naming idea Bombo Champ. Thank you gid no sa pag-raise mo sang inang idea. Itakol na mo na Bombo Champ para nga mas organized no bisan tuod nga tagaan tas lagamay nga digwa sa oras sa gabi pero importante nga ma-maintain ang katinlo ma-maintain nga daw organized sa tanahon Bombo Champ nga kung sa diin bala daw hindi na lang nga patarasak no nga bisan ano na lang yung butang naton. So i-discuss na mo na Bombo Champ. Salamat gid Bombo Champ. Okay. Kag ano man Sir Jack ang make sure lang nga hindi man sila maglalabang gid ang katungan nga dalan kwaon nila no kung sa igadi-gadi okay man guro kiti bisan diin man lang ya subong do manami gid man kung kaisa makakaon-kaon kas kilid dalan bala Sir Jack upod bisan imo sini mga kaupdanan dra o bulubanding hilabi pati hatagan taman sa tsansa nga makapanumbalik man sa negosyo aton sini makabumbo apektados pandemya.
Yes, Bombo Chap, insakto na, no? Importante lang ma-regulate naton kag may limitasyon man, no? Nga hindi lang magbinagusto kita. Importante lang mabutangan naton sang regulation kag sang guidelines para hindi man pagkabusaran na Bombo Chap. Alright. Sige. With this information kag sa tiyempo, as always, Sir Jack, thank you so much. Maayong hapon sa imo. God bless. Yes, Bombo Chap, salamat man sa oras kag tiyempo. Pero may happy weekend, Bombo Chap, kag maayong hapon liwat. There you have it, si Mr. Jack Kunlo, ang head sang Public Safety Transportation Management Office. Sa aton sinikaron niya nga mga taga Palamatiti sa isa ka semana gin-confirm ni Mr. Kunlo nga madamo gin man sang nagbalik-balik matapos kini ang gin-issuean na sang ticket, no? Nga nakabutang dira, nag-violate sila no parking sa silang nasambit sini nga area. Kag miara to kuno nga kaapat gid konsulta man ni Mr. Kunlo sa Land Transportation Office nga kung tama na gid iya ka salawayon, may mga mas mabugat sini iya nga penalidad nga sarang iya ihampak sa iya, no, para nga hindi na siya padayon sa pagsupak sa aton sini nga mga pagsulundan. Kay kung sa ano pabla cooperation kag disiplina man lang nimo sa aton sini nga mga kabombo, kung gusto naton nga mangin matawhay ang aton sini nga lugar nga puy-an, nagakadapat gid nga magsunod kita sa mga regulasyon. Kag subong man, it's good to know nga may breath analyzer na karon nga ginauyatan ng Iloilo City Police Office. Kag sa pagpatigayon sini nila sa mga checkpoint operations sila ginagamit nila ini to make sure nga ang mga nagamaneho sa aton sini nga mga dalanon hilabi na gid sa tion sang kagabihon ang hindi yara sa idalom sang makaulubog sining ilimnon. Ti may isa sila nga nadakpan, Indian National motorsiklo nga sini nga ginadala. Ti lapas ni siya sang anti-drunk and driving ordinance kag may law man kita sini nga ni banwa sa aton sini nga mga kabombo. No? Ti isa lamang ini sa pagpasiguro man nga ma-prevent naton ang mga vehicular accident nga magatugas ang kamatayon. Kiti, kung lang tawon naton sa datos, bisan iya sa panalawsaw lang naton sa bahin iya sang traffic division sa Iloilo City Police Office, madamo ang numero sang insidente nga nagakatabo sa gabi vehicular accident nga kung sa diinti may ara sang ginatawag sining makita kadira nga nalakip iya sa records or mambal naton sa report sang aton sining traffic investigator nga nagapanimaho sang makaulubog ng ilimnon o galing hindi man sila makapatigayon sang nagakaigo sini iya nga mga lihok legally kay isa sa mga makadetermine lamang sa aton sini nga mga kabombo sa kun hubog o sa kun ano iya ka damo ang or ano ang level sang alcohol ang yara sa lawas sa isa ka driver kung wala sang breath analyzer nga ina. So, it's good to know sa nasiling ko na nga may ara na ni kay amo man ining gin-raise up naton last time sa LTO sa Iloilo City Police Office nga para iya nga siguro ma-apprehend nato ang mga tawo nga nagamaneho sang salakyan nga hubog. Ti mas nagakadapat gid iya nga mayara kita sang breath analyzer or alcohol analyzer sa aton sini nga mga kabumbo kay kanami sining layi para nga malikaw or mapunggan ang pagluntad sang trahedyas dalanon sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kabay pa nga consistent ang implementasyon sa aton sini nga mga enforcement agencies. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kag speaking of clearing operations, balik-balikan naton sobra na isang kagatos ang ila sini iya nga gin pang tikitan, gin pang isuan sang warning, gin pa-alarm sa LTO. Kag naglapot kita sa punto nga may kantanan sa mga vendor ni bala sa kilid sang dalan. Ti dira sa super may mga nagabaligya dira sang kalanunon, inasal,
sinugbang nga isda, talaba, tanan-tanan na lang sa aton sinima kabumbuti isama ni sa mga pamagis palangitan-an or plangabuyan sa mga vendor dira. Matamo to ganing suggestion naton sa kay Mr. Kunlo, of which yati very much welcome gid sa iya siniyang talatapan nga panugutan man sila but i-regulate lang. Nga hindi man nila paglaksamon gid laang do halos katunga na sang dalanaw. Kagati siguro maglabot sa punto yang may amo sini nga oras nga pwede na sila maka-set up dira hasta lang sa amo sini nga oras. Hindi lang sila mag-set up dira o kundi nila pagpabayaan dira yang magpabilin dirang ila sini nga structure. No? During busy hours ang weekdays. Ti-take up ang kuno to ni Mr. Kunlo sa aton sini nga mga kabumbo. Ay ti siyempre tagmang kita sang nagakigo sini nga pagtamod sa mga kauturan naton mga vendor nga ti nagapanikasog man para iya nga makapian-pian sa ila sini iya nga income kaga negosyo sagod Manila sa ila sini pamilya sa tion subong iya sang pandemya. Mas mayo na lang ni sang sama maligya sila sang illegal nga droga kung mag-engage siya sa anuman sini nga mga illegal activities dira. Diriya legal pa 48 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Kumusta na ang last day sang registration? Voters registration para iya sa barangay and SK elections sa December 2022. Hibaloon naton, no? Sa isa ka mall nga ginpatigayunan sinibaw gutok-gutok tong tawo. Ini gani kay gina aga pa niyo ang kuha ni Bombosina Marizuelan but nakita ta sa pila ka mga Facebook post ang mga kabombo naton, no? Kag nagamba nga kung dintong last day, damo pa tao. Tiyo mo niyang Pinoy mo, kung dinto yung deadline, dito sila yung namiyan yung kinaran-karan bla. Amo niyang batasan sang Pinoy ever since. Sa aton sinamatag palamati, kung dinto yung mga last day, no, kag lapit na lang deadline, dito niya kag dinaguso. Oh, bla mo, nami ang mga Pinoy namiyan niya sa pagutok mo. Oh, check ta si Bombosina. Bomboshi, sa report please come in. Nagdugok no ang mga tao sa last day sang voters registration sa isa diri ka mall sa syudad sang Iloilo kay dito ang satellite registration. So actually as early as 9 AM kagaina mayara na sang cut-off ang Iloilo City Comelec bangod ginalantaw nga hindi maubos no nga ma-accommodate ang tanan nga yara sa pila. So subong ang province actually base diri kay attorney Rainier Lyson, mayara man sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang medyo magutok man ang sitwasyon sa ila sining mga COMELEC offices but mayara man iban na medyo mahalog-halog na ya as of the last day no sa voters registration. So ang sitwasyon to satellite registration sa may isa ka mall diri sa syudad sang Iloilo nagalabot na actually dira sa may festive Balabao Champ dito sa may parking area may lot bala sa may kilid ang space na ang ginaparkingan. Nagalabot na dira ang pila pasulod sa second floor. Pag saka mo sa second floor, puno pag ito ang tawo. Kagay na pag-visit naton as 9 AM, wala pa to sagwa ang pila but as this time or kagay na sa mga 11:30 no, adto na sa may parking area naglabot ang pila sang gusto ya parehistro. So sa second floor alin na to sa may cyber na danilang area palabot diri sa may punta na ang pila sang mga gusto magparehistro. So kalabanan sa nakita natin dito kagaina is ang mga nagaparegister for SK, so mga kabataan, mga teenagers, no, mga 15 to 18 years old, mga kabataan mostly. May pilaman dito ka mga adult na pero gamay lang ang nakita natin kag pilaman ka mga senior citizens. So base diri kay Attorney Lyson, medyo limited abi pagid ang personal nila, so medyo magkinay ang registration kay limited man ang personnel sa Commission on Election. So amo ni nga may cut off as early as 9 AM kay para at least hindi na maghulat ang iban if ever depende sa ila kung maghulat pa sila iya sa linya. But ang explain sa ila ni Attorney Lyson kagaina sa mga wala na dala sa cut off nga may possibility nga ma-suspend ang barangay and SK election, so posible pagka mo at least pa next month maka-continue man sa registration ina kung ma-suspend ya ang barangay kag SK election. So subong no ang turnouts nga gina-expect sang
COMELEC both sa my province kag sa Iloilo City ang either dira sa 80 to 90,000 tanan ka mga botante, both na siya regular voters kag ang SK voters naton Bombo Champ. So subong as to that last 12 days nila sini nga pag tipo no sa mga registration, so ara na sa 50 plus na 50 plus thousands na ang turnout sa mga botante. So can expect no but within or matapos subong nga adlaw ang registration is malabot nila ang target nga 90,000 or 85 to 90,000 nga registered voters sa Iloilo Province kag sa Iloilo City. At ang mamatian si Attorney Rainier Laison. Well, sa city pa lang super blockbuster na kita, no? Damo-damo kita nga aton registrants for today. Ginatingwaan gid naton nga nga makontrolar actually, no? Among challenge gid naton is to control the crowd para hindi magka-stampede. And successfully na-control naton na siya at this point, no? Nag-cut off na kita diri sa Festive Mall. And later, tanawon naton kung by mga 3 o'clock kung masarangan magpadugang. Pero I doubt kay sa the way I see the crowd, damol gid na sa babaw. No, nakalapot na kami kay na sa bridge sa going to the car park na puno na to namon, and at the same time may ara pa pila sa dalom, no? Sa province man, the same story, no? Save for some municipalities nga gamay lang, but most of all, no, majority sa mga munisipyo naton sa probinsya sang Iloilo, madamo gid ang turnout sang registrants po. Subong uli nga adlaw sang registration natin. So far, sir, pala mga estimated as of this time, Dabi, pila ang turnout sa province, sa Imodra, kag sa may city? For the last 2 weeks naton, first 2 weeks gali naton sang registration of voters all over the province including the city of Iloilo. So may mga 54,000 voters na kita, no? That's the first 12 days sang registration naton. But at pag-stop naton sang registration naton sa subong adlaw, I believe makakuha kita mga 85,000 to 90,000, no? Nga total number of registrants all over the province and the city, no, sa kabilugan. Oo, mo man ang target naton, sir, nga malabot, sir, no, nga mga makaparehistro around that number man. Yes, around that number, mga 90,000 to 100. So kung makasobra kita 90,000 or ibisan mag 86,000 kita, that's a very productive voter registration drive na for the COMELEC in the province and city of Iloilo. Okay. So balik-balik kita, sir, sa sitwasyon subong sa ngaton nga satellite registration. Diin ka mo ayun, sir, nag-cut off sang line dira sa may festive? Before sang entrance, no, we have I think a fast food chain here, Yes. ang naton ang Jollibee. Kay diri ang entrance naton kay sang aga. So diri naton sila ginpapila. Pag abot sa car park, nakalabot na actually nag-snake around the car park na sang Festive Mall diri sa may vacant plot. So ginpa-cut off ko na. Kay by that time puno ng pila diri sa dalom, at at the same time sa babaw asa nakita sa bridge sa going to the covered car park. So that's around mga 1,000 persons eh. So medyo madamo na, and we cannot compromise the health and safety man, of course, ang aton nga mga registrants. That's why we have decided nga mag-cut off na kita. And then at the same time, of course, may mga limitation ang aton number of personnel, school ang kita, may space limitations man ang registration venue naton sa second floor, and of course, limited man ang number of machines natin. So, how about, sir, mga wala na dala sa inyo cut off sa line? Paano sila? Ara man da Jackpot? Well, ang akon lang gid nga ginahambal sa ila, there's a big possibility na ma-postpone ang barangay and SK elections sa December 5, 2022 to next year or probably to 2024. And after the postponement, sa pag-enactment ng postponement law, and definitely the COMELEC will resume registration man. No? So given the kung ma-postpone ng barangay and SK elections naton, no, we have a law by the next month
immediately ma-resume man kita sang registration. Amo lang ako nga ginambal sa ito. Anyway, sir, mayari bala do public service announcement ng guro sang COMELEC that if you're still in the line by 3 p.m., wala choice ang COMELEC but to accommodate you, something like that, sir? Hindi man nga wala choice, no? Misunderstood na siya nga provision. The point here is, by 3 o'clock in the afternoon, ang amon mga election officers all over the province and including the city, no, mag-ubra kita sang listahan, no? Those within the 30-meter radius sa aton nga registration area, amo na siya nga aton akomodaron. Outside the 30-meter radius, hindi na naton sila pag-akomodaron. But now, unique ang situation diri sa Iloilo City because as early as 9 o'clock in the morning, nakita naton, na-reach na naton niya ang maximum number of registrants na pwede naton ma-reach. Okay. Okay. So nag-cut off na kita. Nag-cut off na gid kita ya way ahead of the 3 o'clock no nga time nga gin-provide man sang COMELEC sa amon nga resolution. Okay. Okay, kung hindi man be last day, hindi man liga nag-visit man kuda tawhay man pag gusto gid sang tanan niya last day gid attorney. It's probably because it's a weekend. Yeah, and galing sa matuod lang, no, ako nagapatigid man sang batasan yan sang mga Filipinos nga kung saan ang last day of registration, kung saan ang deadline sa mga submission sa mga documents, dira man kita nagahulag, no. That's why ako gabulig man ako nga kami sa COMELEC, no, especially in the province and city of Iloilo, ginabuligan man namon, no, ang tungsod naton nga mabag-o ang attitude nga ini, no, sa paano nga pamaagi sa pag-set naton sang policy naton firmly, no, na hindi dapat ma-bend kita, hindi kita magsunod sa gusto sang mob, sang crowd, no, kaya wala na sang sistema and it will happen again and again and again. So someone must set the policy firmly, gid, no. So that's why we are doing, no, ang amo na yung mga mabudlay nga desisyon kag ang mabudlay nga obra para ma-set gid naton ang sistema kag ang order sa aton registration of voters. Nabatian si Attorney Rainier Laison, ang acting provincial election supervisor kag election officer man sang Iloilo City Commission on Election Bangmachang. Tikabay pa sa sunod, dili na mag-amo niya. Galing ito do kapila na kita mga bay. Amo gyapon niya batasan do na ni sa mga Pinoy. Pero doon nakakuha lang sa atensyon ko, namangkot ka, saan nagligan to pagkanto mo? Do tawhay pa man, tapos subong ito nagaginutok kay di bla, isupi na niya sa aton nga kung magkanto kita sa mga event, particularmente kung iya ka gobyerno event, kag para nga madulong manaton sa aton sini nga mga kabombo, pinagi diri karon sa aton sini nga social media, nagakuha kita sa mga laragway kag video clips. Ambal mo nagkanto-kanto, tinuway ka man may gin-submit nga video clips kag picture sa nagligan mo busina? Oo, may mga apila lang ka rules nga ginpalawot sa aton nga do hindi pwede magkuha sang videos and photos Bangmacham. So wala ta na show sa public. Anong klase rules? Anong klase nga rules na kay likoton sa gobyerno ni? Ay, ati kay amo na siya ang rules sang mall. Ano nga mall? Festive, sa may festive din siya ang satellite registration. Piste nga klase, piste. Ginrutahan na kamo na gani nga para kantuan kamo da. Ginpabutangan pa kamo sa satellite office para kantuan kamo da. Di na idalok nyo pa. Amo na gani nga pagaga sinyo sa city government nga halin sa ruta. 8 gid butang na sinyo. Tapos butangan pa kamo na sa satellite office para kantuan lang ng piste walk nyo. Do mga manol ka mo, tawo man daya kag ang activity ang kuan amon ka laragway kag video. Hindi ang mall nyo nga ginalangawan kon wa event na. My goodness. I'm anger. And my goodness, dito. Hambal ko sa kilala ko, my goodness, I'm anger. Ano kanon mo? Ano kanon? Anger mala! Aking! I thought you're hunger.
Umuse? I am hunger, Bombo Champ, already. You are hunger too? Oh. Yes. Let's play Hunger Games. Oh. Ano pag niya? Sus Maria Kagusip, ano? Sagad kita kapang imbitar. Visit Iloilo City, the city of love. Mapapicture ka to sa ila to. Kigan kanila. Ano nga mentalidad ng ila? Tani, pinutos nila kasako na daang ila nga mall. Pwede kitaon? Anger ko ah. Bumbusina, di ka ano. Check nyo ba si Bumbusina? Ba si kung tawagin nyo twice? Ba si kung nag-ulok? Okay na. Okay ka man? German ko pala that day. But, ano ka man? Ano ka? Ways. You are? I am anger also that day, but we find ways. That day you also anger. Yeah, super anger. Oo, makon mo na. Rinotahan na maging parutahan na sila. Tapos, ginbutangan sila sa satellite office. May magkrukanto man na sa ila. May magkanto na sa ila na. May makabalo man. Muna digle. Oo. Sang sa YD, damo panganaan sang ido nga nagamanifest sang pagkarabi ng lagaw to dra sa merian nila. Ko na, kanto ko lang, paplaswila na lang ko. Safe pa. Why pa sang stray dog. Oo man, Sige mo siya. Ini si Bombo, Sheena Marisa, lantara sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, kag consistent. From number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Salamat kita, Bombo, Sheena Marisuela. Duna na ni sa mga Pinoy nga kundiin to gani ang last day, kag deadline agad. Amo pa na pag ginutok nila. Hindi sila gusto nga, hindi sila gusto sang matawhay. Kung tino na dinagusok ka nagaginutok, kag may ginalagas kay nga chimpo ka na permi. Di ka bay pa nga maumpisahan ta sa mga pamatanon niyo. No, sa mga masunod sini nga henerasyon, likawan nyo na ni ang mga kasubong sini nga mga pinamatasano. Tingin natagan magkamusang asang nagakigo sini nga tsimpo, tanigin grab ang oportunidad. Hindi nyo man marason subong, habi kami klase, kami mo sini mo sa why pa man klase, kag sira klase na sang iban. Ang graduation naman lang to ginulat. Tingin why pa ya makaparistong iban sini kay kalabanan kuno pamatanaw. 4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Lapaw nagkikita sa latin, standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors
colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na Hapon sa inyo tanan mga kabombo, Sabado na kita. Ari ako, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Siyempre, diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, kagkaroon nga hapon, mag-interview kita sa aton nga winner, si Lola nga 80 anyos sang Iloilo. Sa dili madugay, mangin kaupod naton siya by phone. Gani ka mo dira, ha? Medyo himos-himos na, plastar na. And I hope nga doing well and doing okay gid ang inyong hapon. And kabay nga all things good ang matabo sa inyo for today. Sa inyo nga mga stories dira, palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat ninyo ina and ipadala nyo lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga friends naton malapit lang or dida man sa mga malayo nga mga lugar, ang akong gid mainit yung pag-abi-abi sa inyo, and especially sa mga medyo malayo-layo dira nga mga kabombo naton, ara sa abroad or ara man sa malayo nga bahin sa Pilipinas. Pwede ka mo nga makashare sa inyong mga istorya. All you need to do is write down your stories and then i-email nyo lang ina para nga mahapos nga makalabot diri sa aton. Again, our email ad is bombo_iloilo@bomboradio.info, and later on, sino ang aton nga winner para sa sininga semana, amo ina ang aton nga tukibon, iga-announce ko before we close this program sa sininga hapon. For the meantime, yari na ang aton nga ambahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival from Ruel Hambre. Never change. Good afternoon. I'm a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, the feeling's still the same for you. Oh yeah, I am a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I
Hambre and Never Change para sa inyo, 18 minutes after 2 o'clock. Hello again and welcome. Mga suki natin dira mga kabombo, mga KLP lovers. All of the night na kita ha. Ari na, mag-interview na kita sa atong winner si Lola nga 80 anyos sang Iloilo. Kagkamusta ho naton siya, ara siya sa phone. Nagapangagit siya pa sa ilo because ay gid siya sang FB account kay iya nga apo ko no wala man diri. So okay lang na no. Nagpadala siya sang iya nga ID so that we will have an idea kung anong iya nga hitsura, how she looks like. Actually amo pa niya nga daw ID sa nagadto siya sa Saipan or nagpa-Japan siya. Anyway, kumusta ho naton siya? Good afternoon gid sa imo, Lola. Ano hapon, Intelligent? Yes, maayong hapon, Gid. Kumusta ikaw sa siningation sang pandemic? Sa kaluoy sa mga Diyos, nakapabakuna man ako kung nakapabooster. Aha. Wala ka man niya kaagi nga siling dapuan ikaw sa COVID-19, Lola? Wala sa kaluoy sa mga Diyos. Bao ka nami, Gid, no? Blessed gid ikaw for that. Sang ano nga tuig ka gani naglakat sa Saipan? 1980. Ano ang nagtulod sa imo para nga magkadto ka dito? Kaya nga kung nga duha ka bata, ang lalaki ko college, ang sa Jambi ka eskwela, ang babae ko sa school sa Sagrado ka eskwela, tido hindi ko gid masyarangan. So amo na ang gidbayaan mo sila. Oo. Ang imo nga husband, amo ang upod nila. Ang akong husband, gabudigiro lang sa pier, amo na ila upod. Okay. Anong imo nang trabaho dito sa Saipan? Ano lang, domestic helper. Kumusta man? Kumusta man ang imo naabtan dito? Kasaloy sa mga Diyos, daw yung trato nila ako nga pamilya. May welcome party pa ako gani. Tapos yung pakilala ni, sang sila nga tigulang nga pamilya, nga amay nila. Yung pakilala nila ko samtang ara kami sa welcome party. Yung pakilala ko sa ila nga pamilya, nga bata. Ko halin sa Pilipinas. Ba? Oo. Amo na kay may mga tinawo man sila nga kay ang iya nga tiyo senador man didto kag may construction people sila nga isa kagatos nga Pilipino. So nakibot sila piling nila bata kanila 50 domestic lang baw mulahan kay ikaw pa lang Pilipina nga din welcome kag gintrato nga bata. So mo dumalagko galing ang mga tawo ang imo nga nangin amo dito sa Saipan. Oo kay ang babaye inang congresswoman sang Amerika. Tapos ang lalaki, journalist. Ang utod niya, ang presidente man sang Palau Island pala. Mga politicians, ha? Tell us about Saipan. Sang pagkadto mo dito, kumusta ini nga lugar? Ang Saipan daw, hindi maras lang nakadako, surrounded na sang dagat. Amo lang nakadako. Tapos, daw isa man siya kapart sang Guam, bala, pero mas, daw parehas lang sila sang Guam kadako. Amo na nga kung pag-abot ko dito ang ilang bata nga kapid duha lang ka bulan iya edad. May Pilipina na dito nga daan nga bilang daw ma-apprentice sa akon pag-abot ko bla na amo matrain sa imo. O matrain sa akon. Amo na ang Pilipina nga pero kuan na sa iya dito inang residence na sa iya dito ti daw ginakuha na nasa para kundi bala. Oo. Si Mayo man kay pati siya daw palangga ya ko kay tumboy gali. Oh. Ano siya, Pinay man siya? Pinay man siya o Pinay. Pila na kibulog ang kabataan sa imo nga mga amo? 4 ka bilog, 2 ka laki, kag inang kapid. Ang subang niya, 7 pa lang ka tuig. Pag-abot ko, ang ika-2 nga lalaki, 4 ka tuig. Tapos amo na ang kamanghuran, 2 ka kapid nga babae. Mga babae gali ang kapid. Oo, mga babae. So bali nakatutok ikaw sa pag-atipan sa mga bata or all around man ikaw? All around dija, in the region. Ako taga Luto, ako taga Paminlo, ako taga Laba, taga Yaya, muna na din sang dako-dako ng bata na pili ko na makugos ang tiyak ko nga kamot na dakugos ang tiyak nagaaba sa likod ko. Wow, di paano mo na makope up man ang tanan nga mga tasks mo nga ina? Paano ka nakakope? May bata ka pang atipanon. Amo gani, sige na pangamuyo lang ko ya, sa tanan mga kalag na tawgan kung kumuligin yung kubi, mga anghel kung kumuligin yung kuti sa kaloy sa mga Diyos.
kung oras gani nga bisan maligo ko, ginadala ko man sila sa banyo, upod ko man sila paligo. Kung mangihi ako kumusod, dala ko man sila Hindi ko pwede mabya. Siyempre kay mga bata, no, kulbaan kung ibilin mo sang oo nga wala sang so wala ka gid upod nga kabulig sa sulod sang balay. Wala kay ti amo to ang nag-apprentice ako, sa mga 3 lang sa kasimana kag gilyaan niya ko dayon. So amo lang gito ang role niya nga i-train niya lang gid ikaw. Oo. Kumusta ning tawag sa imo sa ano? Kung kaysa kung hapon, kung maabot ang mga katiyaan niya halin sa opisina, nagkakadto man da sila kang mag-bulig-bulig sa bata Pero kaya para makaawa obra sa ibang obra. Aha. Tapos, oo. Ano tayo dahil Tapos amo na na bilang daw sila mismo, nagaano man sa ako, naluoy man sila tani, pero tiyanon mo kay silina, makaya mo man, singko, may Diyos pa man nga nagabulig sa ako ang amo ko nga laki masyado kabuot. Ginapalangga, ibig ko kag tapos isan ano lang mag-shopping siya mangkuton niya ka anong gusto mo sa balong ko ikaw bala kanda. And then bisan na nga ako na napkin siya pa na nagabakal. Abaw. So ka very caring gali sa iya. Oo. Pero ang babae pero wala. Muna gani nga sang nag-umpisa ng hambal ang bata, abi nila ako ilang nanay, tawag nila sa akon mami. Pinabatian sang iloy, oo, sa iloy. Hindi mo na siya mami, ako ang mami nyo, auntie lang na ninyo. Ito nulok siya sang kabataan, amo so kan 5, oo, auntie lang nyo po siya ang mami nyo. Ikulan mo kay sa akon, sinayag ako po. Kaya do ikaw gid ang nagbatiti sa ila, ikaw gid ang nagpadako. So sa imo man sila gatulog? Kung magtulog kami gani, oo, ako sa tunga. Pinakagyak sila. Tapos ang ako na nga didi, amo nang ilang ginahimo nga pangultungan nila. Nagadwa kung maglapaw, ganing kamot sang isa, ginaptapi yaman sina siya. That's mine! Pero kung nara ang mother, nagadulog man sila sa mother? Waay, kabalaan mo kundi ang amon na kwarto nila, nagaato bangay ang puwerta. One time nga daw gintrangkaso ako, piling ko sa ilalim ko, dira lang ang bata, sinyo kay Basi, bala nga mga lasnan sa akon, gusto nga abierto lang ang puwerta namon. Natingala ko nga, na tawag ko nga kabugat sa nga ako, nga lawas man, dali nagkamang, sila halin sa kwarto, minikanan niya, kan nasulod sa kwarto ko, dito sila naghapa sa babaw ng tiyan ko. So ikaw yung ginapangita nila? Oo, ako, Lydia. Okay man si madamo sa imo, as in daw wala man siya nainit sa imo, kado ikaw ang ginapangita sa mga kabataan niya? Wala man selos? Hindi, mapasalamat siya kay halos ang pagkatipan ko sa kabataan niya, sobra pa sa ako na kabalawas nabantayan ko isang Mayo. Aha. Tapos ang iya nga mga kauturan sa mga ginikanan niya, palangga man ko nila, kay ang amay ganin nila kada agad niya dalaan niya kuno ta isa kalabador nga prutas. Wow. Langgaan ko bala mo daw farm na nila, bilong nga farm na daw ila, bala nga pamilya. Amo na gani may kay way ko ma-explicar ng iban kong istorya kay do kalawi dira sa kadua ko da ang padala nga sulat nga ko ara dan tanan man na pusipay kuman it's okay. It's okay. Oo. Pila ka tuig nga nagserbisyo sa ila kag nagplano ka nga maobra naman sa Canada? Ano to balaan mo sang una kay daw gamay pa lang bala ang mga tao dito sa Saipan. Daw hindi bala sila gusto nga ma-occupy bala sang ibang nasyon ng ila. Mag 5 years ka gani, ma-exit ka. Kaya hindi ko gusto ma-exit, wala pa katapos kabataan ko. Karon ka may amiga ako dito nga dara man naghalin sa Saipan nga nag-silo sa sa Canada. Padalaan ko sa nagtawag ko sa iyang bada nga singko pangitaan niya ko employer. Karon nakakita sa employer dito, tagiya pa sang airport sa Vancouver. Wow. Padalaan nila ako dayon sang papilis nga ako na kapanan na ano na tapos sila niya pinanglan mo pa interview ako sa Canadian Embassy sa Japan. Kundi naglilisensya ko sa amo ko, siling ko, hindi pakita ko sila, ang message ang ano to, nga sige, lakat ka sa Japan, kay baklan ka namang ticket, round trip ticket. Tapos, mintagaan ko nila, pang kuhan ko sa pang hotel, tuluan niya pa ko, kundi na hotel ako madayon sa niya, sa YMCA hotel kasi niya sa Tokyo madayon. Tuluan niya ko sa tanan, himuon ko. Amo to nga siguro ng mga 1 week ako to sa Japan nga matapos na abi tong akong interview
siling sang ano to siling nga after 2 weeks siling nga maabot ng imo sa papers pagpreparar ka sang $900 para pamasahe mo nga pakadto sa Canada. Okay. Nang pag-abot ng 2 weeks ang kwan deny naghibi ko lingko nga asin ko okay pagali ko di amo na tong halin ko sang dito ko sa kwan Japan samba pa uli na ko inang ang akon nga flight mga alas 5 kaya alas 3 pa lang natimos ako na naog na ko sa my desk pero wala pa sang tao Alas 3 ang kagahon? Oo kagaw kay man 2 hours before kinanglan dito ka na sa airport mo Okay. Di karon nagpanao ko lingko ba dumano kun karon kun hindi ko ni kagwapa si madilig kumaayo lang may lalaki nga nang panaog nga daw talahuron man nga tao bala singganan ko siya nga silingko kun pwede mabuligan mo ko hingko ka hindi ko kagwa kay ang flight ko alas 5 kaya mo to kasi nga okay siya hulat lang nagsaka sa liwat pagbalik niya ay dawla na sa nga duha ka tawo mo to ka din paguba niya ang exit door tapos pamangkot siya ko nga Pilipina ka, lingko, nga ti gusto ka magbisita sa Korea, lingko, hindi ko pwede, lingko kay domestic lang, kung hindi ko kaya, hindi ako siya ma-provide, sila niya to. Lingko, mabalik pa ko lingko sa Saipan, tapos, padulong niya ko sa iya nga, gali kay duha to, dahil to, ang galakat kami, nga patak-patak ang daw ice bala, kung ito gnaw, ubas ang isa iya jacket, kaya din pagpunok sa akon, tapos mangkot siya ko, nga wala mo gin accept ang invitation sa Prime Minister gali itong tao to. Gali. Prime Minister sang? Korea. Siya pang ipangayuan mo sa assistance ha. Ginguba nila ang door para sa imo? Ginguba niya ang exit door para na makagwa ko. Sila mamalairan sa hotel Ati siya. Tapos indulong nila ko sa bilang daw terminal bala sang pakadto sa airport. Sang dito kami sa do kalain bala sang panahon. Pero feeling ko nising ko nga daw kalain sang panahon pero nadayon gid ang amon nga flight. Ang dito na kami nga nagalupad na kami sang primero daw ayo pa man sang nga tunga-tunga na grabe nakalain-lain nagto pa na po siling sang stewardess niya inang seat belt namon seat belt tapos panagaan niya kami sang parakyot bala tapos siling niya kung nakita nyo galing magsiga ang 3 kasuga niya sa may likod sang pilot inang handa na kamo nga daan kay masiling na daan na buksan na ang exit door ang mabukas na gani niya pinduton yung inyo parakyot kag maglumpat lingko sa steward, lingko daw manghini, nandito nga sige ginubayan niya ko pakadto sa CR. Nandito na ko sa CR, nagahingapos lang gid ako pangihi ko kag gulpi lang nagbutyog ang eroplano. Nagkamang ko pagwa, gani ko kabatak pantik man gani kay bestida ko. Pagkamang ko nakita ko may tugo da nga tindog sa likod sang pilot bala. Dito ko nagkupo, ginauyatan ko nga akong medalya nga mahal nga virgin bala. Nagahibi ako nagahibi nang kay sa isa kagatos na pasahero ako ng isa Pilipinas. Gahinibi na to ang mga pasahero ako nagahibi ko kapanaw kung mahal na biril maluoy ka bisan isa lang diri sa amon ang wala sang salbara kami tapos sa sang imuman to ang amon eroplano CG ang balintong sang eroplano mga daw mga 20 minutos gid ang balintong na sige gyapon tanan mga santos tanan nga dis na panawag ko na to isang ulihin doon nag-amat-amat kanay. Rabat amat kanay, amo to kag feeling ko sa stewardess, ko mabalik ko sa akong pulungkuan niya, hindi, dira ka lang pungko. So karon nag-abot namon to sa Guam, kay sa Guam pa kami magi mo. Nag-abot to sa Guam, matindog na ko tani, nga makadto ko sa akon kay may bag ko sa akon pulungkuan. Ginawiran pagid ko sa stewardess, ginagbayan niya ko. Titanan nga pasahero, nakapanaog na. Guwa na ang pilot, pagwa sang pilot, siling sang 3 ka pilot, ingko anila ko. Siling niya salamat sa imo pangamuyo nakasalbar kita kay bisan kami, siling niya wala kami magdungdong nga makasalbar kita. Sila mismo wala kita. Oo. So karon siyang panaog na kami sa may abi ko wala nang mga pasahero, gali kay para sila tanan pa sa dalong gahulat sa akon. Na noo nga naghibi pa kanya pangayo sang thank you abi. Kay kumo nga, kumo nga ang flight ko pa Guam, aw pa Saipan, mga isa pa kauras ang hulat ko abi, siling na sang 3 ka pilot, kaya makaon ka na siya to sa kantin. Ang nagkakaon na kami dito,
Siling na sang isa ka pa pilot. You know what? You broke my heart. Siling na to. Ay, naaman. Singkuway. Hindi sa gali katoliko, protestante siya. Kasi oo, niya wala din ko gabilib sang miracle. Pero subong, ginguba mo nga kung kasing-kasing na amo na gali nga may miracle, giban gali na ang Diyos gali makabuli ko na ito ang imo pagpangamuyo. Tapos imangkot siya ko niya. Ano ang obra, ano ang business ko kuno sa Saipan, ko hindi domestic helper lang ko. Nagtulukay sila nga tatlo Tapos sige na to sa malawag na ang boarding to. Gindulong pa ko nila sa may hagdan man sang eroplano. Tapos may gindulong sila sa ako na sobre niya para na sa imo. Sa imo ko sa kuno nga amo ko na domestic ito medyo pagtungod sa pamilya ko Yati para na sa imo pamilya ang bulig namon sa imo. So pag abot na to sa kuan masaka na ko to sa eroplano pa kuan pa Saipan. Ang mga stewardess ara man sa puerta, kag nagapangamusta man sa akon nga nagapasalamat man abi namon to kay gali gina kasana na nila napabalo na nila gali sa mga tanan nga mga kuan sa eroplano ang nagkatabo. So karon pag abot namon to sa Saipan, pa manog landing kami. Mati ko no may nagasukar, may biyugol, may tambor, may kuburo, may pasayro nga upo namon na talahuron, abi. May banda. Oo, may banda. Okay. Kundi manaog na, manaog na ko tani, ang mga pasayro manaog na tani, dalabakan ang stewardess, din pauna ko panaog. Tapos inasunod ako sa isa ka stewardess. Pag panaog ko sa may hagdan, may ara, may nadawyat darlan. Pinagbalikid ko, lingkod sino sa likod ko, among takdan darlan. Dali kaya ako ilatakdan darlan. Oh! Nangin instant VIP ikaw nang nin heroine gali. Sa natabo nga ato. Ikaw mo to kay Lambal sang siya, you are the hero. Siling niya na to. Siling ko, Diyos ko, salamat. Siling ko nga mo. Ang mga isa kasi mana, guro inday, kung makabati ko sa mga sa aeroplano, nagakurog ang lawas ko mo, maminsa ko sang may trauma ka pa. Na-trauma pa ko. Gani nga sang mga na to, kundi ang amo ko naara na nagasugat na sa akon sa airport, siya sa akon gani, gindalaan ako nila may iningit na to sila nadala, may mga ano nga pagkaon, may pagkaon nila sa akon, kaya nakabalo na sila man. Agi pabalo man sila? Yung pabalo man sila, oo. Okay. Kaya mo to kundi, again, din papahuay nila ako na isang bilog na adlaw, kaya gabing pahuay nila ko, hindi ko anay pagpabrahon ko ang iya anay na utod sang iya na sang iya tawa mo anay naghulag-hulag sa sulod balay Pero kung kaya ko paaling ko na to sila. Siya nga amay niya hindi pagpilita mo kagulingon siling sang amay. Singko okay lang ko kay tatan namon panawag sa iya bala. Balaan mo sila ang native sila sa Saipan mga Carolinian. Oo. Balaan mo ang tao sa Saipan duha ka klase ng Chamorro kag Carolinian. Si ang Carolinian amo gina sila ang native sa Saipan. Ang Chamorro, daw may lakot na sila nga hapon. Okay. Oo, ti karon, kundi nag-abot na to nga akon na kuan, nag-abot na to nga akon na papel, deny. Oh, denied. Ang imo tuyo nga pagkadto sa Japan to be interviewed nga makasulod ikaw sa Canada was denied. Ano ang natabo? Istoryahan nato nina sa aton nga pagpanumbalik. Stay put. Standby ka dira. Nami man nga interviewon si Lolang 80 anyos, no? Hindi na ko kinahanglan nga mamangkot-mangkot. Tuloy-tuloy na siya sa iyang pag-istorya. Panumbalikan naton siya, mga kabombo. Oras naton, 37 minutos, makalipas ang tak ng alas 2. Tapos ang taong pag-interview sa kay Lolang 80 anyos sang Iloilo City sa aton nga pagpanumbalik diri sa KLP. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra
3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto. Diri mga kabombo sa ating programa kahapon lamang and balikan taman ang ating diri nga winner si Lola nga 80 anyos. Hello Lola. So after sa mga nagkalatabo nga ato sa imo nga dutarian lang nga na-crash ang inyong aeroplano, but sa grabe nga pagpangamuyo mo nga ga-believe ka gid no nga miracle was given sa inyo. So na save ka mo tanan-tanan and then nakapuli na ikaw. Tapos ang ending, denied gali ikaw sa imong interview dito sa Japan. So what happened? Oo, nagpanawag pa gani ang amo kung para na to sa Canada nga si Candace Morfe nga sila niya bisan hindi ako magdala sa ang gamit sa akon bisan sa lawas ko lang kay preparado na to sila sa akon mga kagamitan. Siguro kaya umutungan din na tinaghibi ko. Siling sa nga mo ko nga naghibi ka. Sige pakita ko sa iya ang papel nga dinay niya abi tawgi siling niya ang Canadian Embassy sa sa Japan. Sige tawagan ko mangkot ko na adinay. Si sabat niya sa akong there's still somebody needs you. Siling ko sa iya. Oo. Dali kay ang amo ko amo ang nagbalabag. Balabagan yung ganito. Oo. Sila gali mismo mo nang balabag, hindi ka to makasulod sa Canada. Nga aman. Oo. Hindi siya gusto ko mahalin ko mo. Siling ko nga din palakat pa niyo ko. Niya kay na-rin nyo, yan ako no ang ako ni entry permit. Iko nga din palakat mo pa ko niya kay gusto namon na makakita naman sa Japan. Wah, grabe nga mga amo, no? Kanami. And so, nagpabilin ka sa ila? Oo, ay napabilin ko sa ila. Imagine, 19 years. Higo ko magaling to, 19 years. Ang ko. Tuon? Oo, kundi ang 80 ako ito nag-abuti ko kung nagpuli nga itong nagmasakit ko sa kidney stone 1999. Dali lang, sa 19 years nga ina, nagapuli-puli ka man diri sa Pilipinas? One time lang ko nakapauli, kay may puli ng one time lang ko nakapauli, kay ang bata ko nga babae, nag-graduate siya, cum laude pa. Nanawag siya nga sili niya mama, tani ikaw siya ang matakod sa ngakon medalya. Kasabat ko hindi ko kay din siyempre paano ko kasi nakita naman ko sa amo kung laki niya natabo yung kinuha isa ko sa telepono. Tapos siyang nag-istorya sa bata ko sa tapos sili niya, don't worry, I will let your mom go home sili niya for your graduation. So nagkaaga ginbakla niya naman ko round trip ticket good for 1 month. Tapos nagbakal pagid siya sang duha ka box na pasalubong ko. Ang isa ka box puro tanan mga noodles, mga canned food, mga spam, mga corned beef. Tapos ang isa ka box puro prutas. Tapos kinpagado, sang indulongin naman ko sa airport, sang masulod na ko sa boarding area. Nagindol naman siya nga duha ka sobre. Yang isa ka sobre para nimo gasto, ang isa ako ni siya nga regalo sa bata mo. Balaan mo mahuyugon siya sa mga alam mo na tao kay alam mo na siya.
Okay. Nahamutaan niyang bata mo kay maalam. Oo. Di karon kundi amo to kundi nag-ano ko nagpuli na ko to. Sang ulihin, nilaktod na lang naton. Wala pa ko makatapos ang isa ka bulan. Nagpanawag na siya nga mapubalik ako kay ang kabataan nagniliwang na kay hindi magkaon, hindi magtulog kaya ako ginapangita. So wala natapos ang imo nga isa ka bulan nga bakasyon. One week pa tani good for one month ko 1 week pa ang kulang. Tinagpuli na balik na lang ko kay Loy magkos kabataan mo. Okay. Isang pagpanawag ko sa airport, nara na ko, nanogid ang kabataan sa akon. Nga si Daddy, nagaluto sa itlog pagkabati mo sa niya naara. Ka nasunog, iya itlog, kaya wala mapatay ang stove. Excited. Excited man siya. Grabe nga po sa kabataan, masyag ko daw maano. Kundi isang ano na sila, isang nag-eskwila, na sila grade 1, ginakuha na sila sang kuandira sang labas, kang ginadulong man. Mag-abot na siya sa hapon ng dulong na, ang ilan ng snack dito, wala nila ginakaon, dinadala sa akon, halang pangitaon ko na nila nga pangitaon ko din ko, kaya dinadala na nila. May pasalubong sila sa imo, every time magpuli sila from school. Oo, ibang puli sila. So one time nga pangpauli nila, pangita nila ko wala. Ay man ang amon ng washing machine, naguba. Naglaba ako sa, sa laundromat. Indulong ko sa amo ko to, sinya manawag ka lang kung matapos ka. Karon pangita lang ko tanan nga kwarto pangita wala nagkatutos na sa piyak balay sa ilalulo kay lapit man lang mangkot sila kun din ako ang ila nga nasumalang ang ila tiyo nga pulis sili niya mangkot kun din ako sili niya sabat ang na po ay si auntie nyo nagpuli na to sa Pilipinas. Ako grabe sila tiyago blagan to sila sa opisina kay sa opisina sang papa nila may pulo man ka Pilipina bla nga ila nga tinawo nagalilig dito sila sa hibi kanya na ali nga nagpuli si auntie di man nagkininadlaw ang mga empleyado sige nila o nagsiling nagpuli si auntie nyo si angko po nya awo si Gabi sa kakamutos niya sa salakyan ay may sugaton sa si auntie nyo sa Pilipinas kaya Sandoon nga, ita ko na kaya mo daw dulugon bala. Ita ko mapadulong ang sanasin ko ano na nga ang away ko to panawag nga masugat na ni man. Abot ko sa tubang sa laundromat nang bukas ang puwerta. Kang lulumpat sila nga duha nga nagapalang harap sila mata kahibi. Ko ano na tabo nga hindi ka mo siling sang amay ay ambot sang imong kabataan na. Yung kay siling ni angko po nagpuli ko sa Pilipinas. So bali gali Lola, halin babies sila. Hasta nga nagdinalaga na sila. Kaya 19 years ka dito mo, di ba? Oo. So ikaw gid na mataan nila nga almost mother para sa ila. Oo man. Amo to gani nga amo na gani bigyan sugbon pag ikudat sa padala ko ng uli nga sulat kay daw ay magkompleto nga ako nga istorya to kay ko do kalawig basi takan kabla. Sige lang bailan da kay para lang na sa next week ang aril lang yan ay ang aton nga i-istoryahan. So ultimately nakapauli ka gid man diri sa Pilipinas nga amay. Mo to pag graduation bala sang bata ko tubla, amo to nga siling ko nga din padalaan niya ko sang kwan. Padalaan niya ko sang mga balikbayan kag mga regalo sa bata ko. Hindi ang nag for good ka na bala? Pag for good ko, kay man balaan mo dito sa Saipan kada Sunday nasa beach kami, nag-barbecue, bala na, ang ginakaon ang munturo, ang mga karne, bala na, not well done, bala na. Okay. Gali, kaya ang nagali ang makapatubo sa imong kidney. Kaya mo to, kundi nagmasakit ako sa kwan, na, why hindi ko nanugin sila, nga pwede kasakit sa akong kidney, nagapanghingi na ko dugo mo. Kung hindi ko katulog. Kaya nisa lang itong pagka-ano to, ako, na kabataan sa ispilahan, dito ako lang isas lalong pagdaan mo may two stories mo. Ibaba mo ng opisina. Nag-intercom ang ang utod sa nga ama ko nga paluto sa tani isang stock nila. Wala ko sabat. Ang tukang nanaog siya, nabutan niya ko nga nagatiyog ko sa kapsay ko nga nagahindi, ang tuway na siya ulambal, nawag sa dayon ambulansya. Pagabot sa, tinapit man ang ospital, nagahungin ang ambulansya, tingala ang mga tao, tapos babaw nga may ambulansya, ang amo kong ilumpat ka lang hagdan panaog Daga mo itong pagkitay nga mo to, kung sa dayon, gapalak na siya nga, hidalo na ko sa ospital, idalaw dulong ko nila sa ospital. So pag-abot ko sa ospital, kaya siyempre kasakit siling ko sa mga nurse ng Pilipina, paimnanan niyo ko bulong, kaya dumapatay na ko sa kasakit, siling sa nurse, hindi ka naman natagaan bulong, mintas hindi pa makita ko na may imuglatian. Kaya mo itong ano ko dayon to, ginsulo dayon to sa ultrasound. Kamo to kang nakita na damo akong kidney stone. Kung karon siling niya,
inang tagaan ko bulong, pero magpangihi ko ginasala. Kung bala ang kuha na kang gagaagwa. Wala may nagaupod. Karon ining kabataan, kada halin sa eskwelahan, dito na sila dito sa hospital, dito na sila nagapundong, kung hindi ko sila subuon, mapuli na, hindi sila mapuli. Kaya mo to karon sa ulit, daw lima na ko kaadlaw, daw wala alibyo ko, biling na sang doktor sa amo ko siya kinanglan, niya inhasi sa ilo, ni siya nato ng hospital, either sila niya sa Hawaii o sa Pilipinas. Siling sa Pilipinas, nga nurse niya sa Pilipinas, kalang kay kung sa Hawaii, wala to si may mabisita mo. Kaya mo to kan siling sa ng doktor sa mangkot sa amo ko, tis nga diin ka willing mo singkot sa Pilipinas lang, amo to hambal sa doktor, kuha nila ko sa sinflok, na nilang sinflok, abigin pabalong amo na, may may sa sinflok nga makadto Nakaroon, nakabalo tong ilang nga tiyo nga senador, siling sang tiyo, yung nga senador, kinanglan siling niya, ipadalaan ko sang padalaan ako sang kumboy nga nurse. Duha ka nurse ang kumboy sa akon at sa Manila. Paabot ko sa Manila. Sa pag-abot ko sa Manila, ara na da ang ambulansya sang sinulog dahulat, ti ako gina-wheelchair ko, ginpapanaog na ko ako una, ginpapanaog. So pag-abot na to sa hospital, ginritso ko dayon sa Echerirong, amo to gyapon ang nakita nga amo to gid nga kidney stone. Karon siling nila kinanglan operahan ako. Damo kung nabala nga kung operahan ka kung nagabudlay ka na blamang pangabudlay amo na feeling ko ba ko ginpuay na kung ginpapanyapon wala na kung ginpapamahaw kay pagkaalaong na pa sang hapon operahan ko nangamuyo naman ako balaan mo child of Mary ko in the region 12 anyos lang edad gintakda na ako sang child of Mary mo di pangamuyo naman ako singko mahal nga birhen maluoy kabuligi kung hindi ako maoperahan pabulong lang ako nga maayo kung hindi lang operahan so sang i-submit ako sa operasyon ginkuhaan ako sang blood pressure nang 60 ang akong dugo hindi na pwede ako maoperahan Kaya pila dugo mo? Ang dugo nag 60 lang Okay. So wala na dayon ang operation. Wala na. Karon siling nila i-laser na lang ako. Kaya mo na, so sure din laser daw pila ka adlaw nga laser. Si karon ang bata ko na nga naka-graduate na sa Abe nga, pero dira man siya sa Manila, babra sa hospital, pero sa Paranaque siya yung hospital. Kaya ako sa Sinflok, kung din pabalo to siya. Isang dito na ko sa Sinflok, ang ako na kwarto daw, 5-star hotel, bala kay sa pinakugani, bala nga kwarto, si Ruben Padilla, ang pasyente. Wow! Pangmayaman. Okay. So sinong sagot? Sila? Ilabay. Sila, mo to gani. Pag siling sa bata ko. Isang bata ko, si mama, hambal sa doktor namon to. Isa mo palang kastet sa hagdan sa Sinflok, 5,000 na na bayaran. Siling na ko, hindi kaya. May tawo nga nagatindog sa may pertahan, mati isa sang amon, Victoria, sang sabatir. Nya ginabaitan nyo, siling sang bata ko, hindi namon di kaya. Hindi ka mo magproblema, kay kami bahala. Huwag ka mo siyempre primahon. Dali, padala ko sang tiyo nila nga kwan, na senador, nga isa kalayason officer bala. Grabe, ang imo nga mga assistants. So sila ang tanan ko sa pagkaon ko, sa tanan ko. Tapos buwasin niya mabalik ako sa Saipan, gintagayan bata ko sang sobris niya, ara kung anong kinanglan yung ara na. Pero ang mga medicines niya, nagambal na ko sa doktor na ikon ano, ang kinanglan mga medicine, ihatag lang sa imo, kay kami lang bahala. Kaya mo to buksan ng bata ko, 20,000 ang ginbilin. Wow. Kamo to kag sige ang konsa akon liser sa olihe ang katapusan din kay hasta gali sa mattress ko nagalumot-lumot na kuno ang bato takdan ako tubo tinala ko nga kung may tubo kagani singko sa bata ko niya daw ga panampon ka bala singko sa bata ko ning suka daw na panampon ka o nga daw namian mo magkaon sa mga sa paho lang hilaw singko bakti ko bining tapos nagsunod ang doktor ko sinindok ano ni siya man na ado ka panangkon amon mamas nga amo ginakon may tubo ang imo nga mattress daw may bata sa sulod ang nangambal sa doktor. Okay. And ultimately nag-ayo ikaw and then nakapauli ikaw sa imo nga family. So since nag-for good ka na, kumusta? May communication pa kamo after sina sa mga employers mo? At kasubong nagakuan sa Facebook sa ako na apo bala dahil ang bata na magulang to gani ko naman sa gani na daw official naman sa bala sa ang daw man sa kandidato bala. Ti kumusta ang mga kapid? Ang mga kapid kumusta? Ang bata na sila sa Amerika. May mga pamilya na sila.
Ano pamilya na. So hasta subong ka communicate pa kamo. Oo, ang ama niya patay na niya. Ang amo mo to. Ti ang ila nga mother. Ang mother nila, daw tigulang naman bala nga kwante bala mo doktor yon man kami pangidadon to pag-abot ko mo. I see. Okay. So sang ari ka na diri, 19 years nga wala ikaw sa imo nga pamilya, so nagbawi-bawi ka gid no? Oo, kay gusto pa to gali kay nang asang manuguwa na ko, nag-abot dito ang senador na ang bayaran niya 200,000 ang bayaran. Isang bat mo sa ako niya, we will wait for you there in Saipan, siling na to. Hindi ko hindi na ko nang masiling pa ko sa ako nga pamilya abi. Niya ti manawag ka lang ko na no resulta, hindi na kabataan gusto mo balik ko kay niya ti kadugay-dugay na simo dito kag amo tinanglan na namon ikaw. Kasi nanawag ko sila hindi na ako pwede magbalik. Pero sa niya, anytime kung gusto mo magbalik, just call us. Oh, wow. So overall, ano ang imo nga paglantaw sa pagtrabaho mo dito, sa tanang nga nagkalatabo sa kabuhi mo, and then after nga nakabalik ikaw sa imo nga family? Kaapon niya daw bulahan ako maswerte ako nga nakatupa ko sa among nga mga pamilya. Yes, gid, correct gid. Tamo to sang nabalaan kuya nga daw hindi nami bala. Aha. Ti subo nga ara ka na sa imong family, siling mo daw ginatudloan mo, try mo ginatudloan ang imong nga mga apo sa pagpangamuyo, pero daw may mga problema ikaw nga nakit-an ano ini? Inday rigin ambot ang mga kabataan subong nga mga uling tubo bala daw gapalang ligos bulbul ko permi bisan sa ginka nila daw wala ay pagtaha nagasabat magapamuyayaw tingko ako ang kabataan ko nagdalag ko ni isa ka tagaw ay isang pamuyaw kamuyan ko daw wala kamo tapos tawgon mo sila mga di at may pamahaw da tapos pa nga di kamawan mo pa tagaan mo pa sila tag 5 ka pisos pila ka bilog ang imo nga mga apo? Ano na sila ang sa isa, inang anom sila, ang isa tatlo. Sila na sila nataan. Sa diri lang na, sa tupad ko, kay diri ko sa, nagpatindong ko ni siyang balay, sa kwan, butang ko sa ngalan, sa apo ko. Ang kwan, pero kay akong bata, ginto to sa Antigui, di kalayo. Kay tinapon, din nga kwan, ari, di may parislik ako, di kag St. Peter, din ko mabudlay kung dito ko sa malayo. Okay, sige. So Lola, madamo yung salamat sa imo nga pag share diri sa amon sa imo nga istorya sa nagtrabaho ka dito sa Saipan, ha? Ka very lucky sa imo for having such mga very good hearted nga mga employers kadamo sang ila ano kadako sa imo nga nabulig sa ila dogin tupungan man nila no sa ila nga pagbulig man sa imo, pag take care man sa imo. Ano imo nga luyag ibilin sa aton nga mga tagpalamati subong? Kung ako nagapangayo ka sang guidance sang mahal nga Dios tagaan niya kasi mayo nga kapalaran na hindi ka din magkalipat ila kag kun ano man bilang daw ano ka kun ara ka sa pagyo nga tao magmapisan ka lang kay kun mapisan ka wala gid sang tao nga maindi sa imo. Ang tanan nga okay ako bisan adlaw kag iway ko ga reklamo ay ko ga isip na mo na. Dito. Ang kapisan kag ang pagsalib sa Ginoo mo nang pinaka dito importante. So give your best no and be honest and kung magpalangga ikaw sa imong mga alaga, palangga agad sila sa inchakto. So thank you so much gid sa imo, Lola. Patawon mo lang tungkol ko sure, next week. Okay, sige. Madami yung salamat. And there you have it mga kabombo, ang ato nga winner, si Lola nga 80 anyos ng Iloilo City. Up next, ang ato naman next winner kay sa ato nga pag-interview next week sa ato nga pagpanambalik diri sa KLP magabalik kita. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tanga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas.
Ini amo ang liso sang abogado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu. Ang taknang alas 3 sa hapon, ginapasalamatan ko ang tanan naton nga mga letter senders. Also again, ginapasalamatan ta si Lolang 80 anyos sang Iloilo City. Nalingaw kita no sang iya nga istorya diri. Next week, may ara na naman kita nga pag-istoryahon ang aton nga winner sa sini nga semana. Again, ginapasalamatan ko ang tanan nga mga nagapadala diri sa ilang mga istorya kag ang mga masunod pa nga magapadala man sa ilang makasaysayan sa kabuhi diri sa KLP. Again, kung luyag ninyo nga may kabahin man sa sininga palatuntunan, share your stories, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala. Care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung lapit man lang kamo, pwede nga mahandiin ninyo personally ang inyong nga mga istorya diri sa Sky City Tower kung sa diin napahamtang ang Bombo Radio, Iloilo. Our next winner to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday, July 30. Congratulations sa imo. Wala sang liwan ang aton nga winner para sa sininga semana. Toto Subang sang Iloilo. Again, congratulations Toto Subang sang Iloilo. And with that, mga kabombo, ang akong dako kapagpasalamat sa inyo for being with us every day from Monday to Saturday diri sa kahapon lamang program. And syempre, mag-updanan naman kita liwat, magkakita ay kita liwat sa Lunes nga adlaw. So enjoy your weekend and you take care. Enjoy the rest of your weekend. Kag-upod I hope ang inyong mga pinalangga sa kabuhi, ang inyong family. Maraming salamat sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God